6 sa bulan sang Enero tuig 2026. Oy sa mga kabomo nato na hindi magkalipat sa pagpangamuyo pagpasalamat sining bag-o naman sining adlaw nga ginhatag sa aton sang kahitasan. Sa mga headlines, President Maduro sang Venezuela nag-plead sang not guilty sa korte. Di balonta ano ang matabo sinisunod no sa aton sa nga mga kabombo subot silingon no way sinigin ako ang mga akusasyon ngini siya involved sa sining ginakusar sa iya sang Estados Unidos. Ilabi na gid ining pag-engage no pag patikang sining illegal sining droga sa aton sining mga kabombo kag iban pa sining mga reklamo. Diri sa aton sining pagpanglagad ti may kantanan sini ang pungsod China ho nga suod man nga kalyado sang Venezuela nagpagwa man sang hibubunot hambal sang China nga ti tani way niya sang mahari sa isa pagidya ka pungsod no bado na tingala man ta sa pahayag sang China ba no ti ko namo tani ning ginhimo sang China sa Pilipinas kundi dumayo man sa aton sini nga mga kabumbuang hambal nga ti tani way sang may ma-govern pagid sa isa ka pungsod kay ti may ara man niya sang presidente mo no ti amo ni kuno ang pagwa nga ibubunot sang China ho batok sa sining pag-claim no pag aresto sang Estados Unidos sa presidente sang Venezuela. Plastar tani kuno dugang ha kun anong mga posibilidades sining matabo kasunod sining nasambit sining mga tikang. Sa duga sining balita si Senador Bam iduso sa gihapon ang 10,000 pesos no, nga dugang sa sweldo sang mga manunudlo. Ti isa man sa ginapangayo na madugay no, sa sektor karon sa edukasyon ang pagpasaka sang sweldo sang mga maestra kag maestro. I-check taman karon dugang ang ining update na sa sining natabo to nga pag tiniruhay o kon pag pangluthang na sa isa ka security guard sa may area sang Dalan Delgado. What's the latest? Ini kung ano ginaprepara ng blanag kaygo sini nga kaso. Kag i-check taman karon dugang ang linya ni Bombo Brian Gonzales. No, diri sa aton sa ni karon nga pag pangalaga di baloon taning what's the latest to sa sitwasyon man sa pila ka mga dalanon diri sa may syudad sang Iloilo. Kag sa natipon sa ni karon nga reports patrola no sa aton sa ni nga pagpangalagad. 48 minutos makalikad sa takna nga alas 4 sa aga. Nag-plead no sang atubang na no sa korte si Venezuelan President Nicolas Maduro no dito sa may New York Southern District Court. Sa aton sini nga mga kabombo kag nag-plea sang not guilty subot sa lingon way sini ginaako ang mga akusasyon no sa iya sang Estados Unidos ila binigid sa sining kun istoryahan ang ining pila sini ka mga akusasyon ka ngay sini karon sa pag-transport no sang illegal sini nga droga pakadto dito sa may bahin sang Estados Unidos no isa sa mga rason kun nga ang ini siya ang gindakop sang US no sa aton sini nga mga kabombo sa ilaman mismo sini nga lugar no sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw ti nagapangtubang ini sang narco o kon narco-terrorism conspiracy kag possession of machine guns and destructive devices. No, sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw mismo man ang yasin nga sawa nga Cecilia Flores no ang nag-upod man sang pag pagatubang dito sa korte kag not guilty plea sa aton sini nga mga kabombo no lakip man ang ila sining abogado ang presensya dito ni Attorney Barry Joel Pollack no nga nagtindog bilang legal representative sa aton sini nga mga kabombo. Tikin insist ni Maduro ngayon siya ang inosente kag hindi siya guilty no kag matinlo kunong iya sining pag dumala bilang presidente
sang pungsod Venezuela. Diri sa aton sini nga pangalagad tigin pamangkot man siya sang judge sa korte kag ginhambal sang presidente sang Venezuela nga ano sa kuno gin golpe la to gin dakop to sa ila sini nga pungsod kundo gin inshot do gin abdak sa aton sini nga pagpangalagad ti naka schedule ang masunod sini nga hearing sang kaso sa palaboton sini nga Marso 17 sa aton sini nga pagpangalagad ti Enero subong masusobra isak bulan panghulaton kon duha gurok bulan sa aton sini nga pagpangalagad ti mangin sini ang security tama kuno ka strikto sa palibot sang court kag gin tipunan man sang mga pro-Trump mga supporters sang sang presidente sang Estados Unidos diri sa aton sini nga pangalagad ti dako ang dako ang posibilidad nga magalawig pagid ang ining tensyon ilabi ni didto sa may bahin karon sang Venezuela kay ti siyempre ang ila sining ginapangayo nga mapauli kag mabalik ang ila sining nga presidente sa aton sining nga pangalagado ala President Duterte man former President Duterte ang ginapangayo man nga papaulion ang ila sining presidente galing ti lain man niya ang pamagi ang kay President Digong may gin pang lay down to nga mga dokumento gin pang gin cover gitong iya sining ang iya sining paglakat diri halin sa Pilipinas para kadto sa dahig pero ang kay President Maduro sang Venezuela tamo to ginpagwa lang to after nang nadakop nagpagwa na sa press conference si President Trump nga ara na kuno sa ila sining custody si President Maduro. Anyway, ti sa sining kaso may kantanan karon sa sining aligar may kantanan sa narco-terrorism conspiracy sa aton sa nga pagpangalagad ti dako ang dako ang palamungkotanon karon sang pumuluyo sang Venezuela kung anong matabo after nga nag-plead sang not guilty ang ila sining presidente sa aton sini nga mga kabombo ti after sini amon ang arraignment moning arraignment amon ni ang nag-plead na siya bil na isang sang not guilty gin hambal yang hindi sa guilty kag inosente siya sa mga ginahaboy nga akusasyon batok sa iya sa aton sini nga pangalagad ti may ara ni sang pre-trial stage sa aton sini nga mga kabombo pwede siya nga makaayo sang depensa ngay basurang kaso kay mamuti why man sang why man sa nag-plead guilty sa aton sini nga mga kabombo ti karon ang isa sa ginalantaw kay after sini ang mahimo sini nga matabo nga dako ang posibilidad nga ma-detain pa ini siya didto sa may bahin sang New York. Ti anong matabo sini karon kay ang ginaayo sang mga pumuluyo nila to papulion ang presidente ti samtang nga nagadugay dako ang tsansa nga mahimo nga magkinagamo ang mga tawo sa aton sini nga mga kabumbo ti anong matabo sini karon kay after na ni gin mando man sang Estados Unidos kati sila ang dumala karon sang Venezuela ti samtang nga gahulato ang mga supporter ni Maduro sa aton sini nga mga kabumbo samtang nagadugay so nagadako man ni ang mahimo tensyon nga madala sini apisar nga hindi man majority sa ilagid kung hindi man 100% naga support sa
aresto sa kay Maduro, pero may bad man gani nga nagahugyaw, no? Kaya ti nakita man nila kung mabasagan kuno nila nga ti kun si Maduro kuno presidente do hindi man maayo ang pagdumala sa sining administrasyon. Sa aton sini nga mga kabumot yang ginakabalak-an na sila karon ang mga supporters, no, sang presidente sang Venezuela. Samtang ti nagadugay ang iya sini nga tiner. No, kay dako ang posibilidad nga ma-detain si gihapon sa bahin sang New York. Unlike direk sa aton kun diri siguro sa aton sini nga mga kung may mga kaso la debate kalabanan sini ma-appear kamla sa prosecutor, no? Tapos ma-plead ka na not guilty, tapos pwede ka na yan makapuli kung amo sina kung bilabol abe, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, tapos schedule lang yung hearing, kung may hearing na muna na pag appear mo to yas korte, no? Pero ti samtang wais ang hearing, ti amo na may standing ka pala nga kaso da, no? Ti ongoing pa ng hearing, ti pwede ka pa niya kagawa, pwede ka pa niya kalagaw-lagaw, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ti kangay sini kung nag-plead sa not guilty, kag matabo sini nga wayas ang kay basta gani ko mga drugs related din way diya gani piyansa mo. No, tipot silingon ang iya sini matabo ma-detain sa anay. No, dito sa may bahin sa New York kag amo ning isa sa mga dako sini karon nga mga factor, no, nga magaibwal pagid ang kakig, no, sa mga supporter yan si Venezuelan president mismo gani diri sa Pilipinas may mga naga-rally gani mo, no? Nga naga-rally nga ipapapulion na nga ipa-release na ang presidente sang Venezuela. Sa aton sini nga mga kabombo, no? Diri sa aton sini karon nga pagpangalagad. So may tendency ang tener, no, kun ano kalawig amo nyo ang kalawigon nga posible nga magadetain ini siya dito sa baybayin sa New York. Malabot siya mga 1 to 2 years, no? Malawig-lawig. No, ti sa 1 to 2 years anong matabo ayan sini basi kun sa amo na kalawig sini ka mga tinion, no? Mawilga lang to ang mga supporters, no, sang presidente sa Venezuela. Sa aton sini nga mga kabombo, may tendency nga magalawig pagid na ang 1 to 2 years, no? May tendency kuno magalawig kung komplikado kag may mga ebidensya man nga i-file, no? May witness, may motions, no? Ti siyempre kung damo ebidensya mo, damo man kaw sang pang-validate, damo man kaw sang pang-plastarte ang imbes nga matapos sa isak tuig. May tendency nagahimo duwa, sa aton sini nga pangalagad. Unless lang siguro ti kun ano no, kun himuon nga priority sang judge, no, mambalbi ang judge nga ati after na sang hearing buwas adlaw balik naman kano mo kay mahiring naman taliwat. No, ti amo na siguro basi kun di gid man labutan binulan matapos na kag mahusgarana kun bala guilty or hindi guilty sa kasong narco-terrorism ang presidente sa Venezuela. Sa aton sini nga pangalagad ti duplo pareho man di sa aton ang isa ka kaso kaysa nagalawig man ni masursobra tuig mo pila ka pa tuig pa na kay bala mo scheduling, mag-hearing ka mo by January tapos ang next naman schedule ano naman Abril, no, every 2 to 3 months nga pahuway tapos balik naman. Sa aton sini nga pangalagad. Ti damo karon sa gina-consider kung nga hindi na pagpapaulion nga i-detain na lang dito sa may New York samtang padayon ang hearing bangod sa sining mga sirkumstansya. No, sa aton sining nga pangalagad. Ti isa sa ginalantaw ang kaso bangod si mabugat ni nga kaso laban-laban way niya sang bail. No, way isang piyansa, subot sa lingkod, di ka man niya makapagawa. Ay kadua, may flight risk, no? Sa aton sa nga mga kabombo. No, ti basi kon i-release sa karukag, siyempre damo ni isang manggad man mo, presidente ka man nga daan, ti basi kon
mangita sa to ka mga lugar nga hindi sa makitaan, manago, no? Ang sunod, gina-considered man ang ginatawag sa ning public safety, no? Tika, ngay sina kung may ginakusar sa iya nga involved sa narcoterrorism, sa ton sa nga mga kabombo, ti may ano na, no? May risk nga siya sini nga seguridad, no? Sa ton sa nga mga kabombo. Kay bala mo, isa man sa gina-consider ang history mo, no? Kay bala mo si Venezuelan President Nicolas Maduro, ti kilalaman ini sa iya sining samtang nga siyang presidente, kilalaman siya bilang no, do ginakabig nga ti iban abusador, no? Abusador sa paggamit sa iya sining pwesto. Sa ton sining panglagad ti mo na nga gina-consider nga kon after sang iya sining pagtubang sa husgado, ti gina-consider nga hindi na lang sa pagpapaulion bangod sa sining mga sirkumstansya ang iya sining paggamit sang iya sining power sang siyang presidente, ang public safety, ang flight risk, no? Sa ton sini nga mga pagpalamati kag tumulanaw. Tiyan mo na ang matabo sini kung malawig-lawig pa ang iya sining tiner dito sa may bahin sang New York. Diri sa aton sini nga pagpanglagad. May kantanan sini nagpagwa diri sang pahayag, no? Ang kalyado man sini nga pungsod no? Ang pungsod China. Ti suno diri sa statement nga gipagwa sang ministro, no? Foreign Minister sang China. Hindi kuno mabaton, no? Ang ginhimo sang Estados Unidos didto sa may bahin sang Venezuela sa aton sa nga pagpanglagad, no? Sa aton sa nga mga kabombo. Ti suno gani diri kay Chinese Foreign Minister Wang Yi, no? Isa doon di man tagid mayo mag-pronounce engineer sa mga Chinese name ni mo, no? Idulipot lang pero medyo mabudlay kaysa nga i-pronounce ka nga sa aton magamba kita nga bilya do di wapos lang, no? Sunod diri kay Chinese Foreign Ministry Wang Yi, kasunod di kuno pagdakop sang US forces kay Venezuelan President muna engineer, thank you kid. No, kasunod kuno pagdakop kay US forces nailang, no? Kasunod din sa pagdakop kay President Maduro, no? Ginkondena nila kuno kag ginapagwa sini, no? Nga tama kadismayado nga may mga pungsod nga no? May mga pungsod kuno nga act, no? Bilang world judge. Sa aton sini nga mga kabumbuti ang ginapatuhuyan sini ang Estados Unidos, no? Nga may mga lugar ya kun may mga pungsod yang nga daw naga-akto kuno nga bilang husgado sa bilog nga kalibutan no? Nga bisan sin-o lang to pwede ya madesisyonan o kung pwede ya madakop. Sa aton sini nga pagpangalagad, the sovereignty and the security of all countries should be fully protected under international law. Bauti ginaunor magalis ang China international law, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ti amo ni karon ang pahayag sang China kasunod sa ning pag-aresto sang bahin sang presidente sang Venezuela. Sa aton sini nga pagpangalagad ti ang pamangkot sini karon kun ang China ginaunor man blang international law, no? Ginaunor man blang claims sang West Philippine Sea. Sa aton sa nga pagpangalagad. Ti kun nantawon mismo man gani ang China do makabig ta man gani nga world judge mo kay man mo sila gani ti way man ga honor sang international law. Nga gin plastar na nga daan sa aton sa nga mga tagpalamati kag tumanaw nga ang West Philippine Sea sakop ya sang Pilipinas. Amo gani ang tawag nga West Philippine Sea, no? Diri sa aton sa nga mga kabombo.
Ati mismo ang magluwas sa China ang Russia kag mga kalyado sini nga pungsod ang nagakondinati diri sa aton sini nga pagpanglagad alang tawon tani di natural man na no basta kung may mga tabo ganin si ban sini pungsod ang kalyado mapagwagin man na sa gila sini nga statement nga ginakondena ang ginahimo sang iban sini pungsod diri sa aton sini nga pangalagad. 6 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa agad dugas sini nga mga balita kag impormasyon batay matapos ang pila ka mga panumdum. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. on January 23, Friday. It's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only these, the band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 4 to 10, 2026. The Technocrats Band is once again overwhelmed with excitement as they are booked para maghatag sa inyo sa isa ka great musical extravaganza sa sining Sabado, Enero 10, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the Plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 11, Domingo,
Ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyat tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon. Philippine Standard Time, 11 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Balik din sa papangalagad sa Bomb Report sa first edition. Standby kay Check Talagidugay ang report ni Bombo Brian Gonzales. Na? Dari sa aton sa nga pangalagad. Pero antes na, ariblaho ang mga kaso nga ginapatubang ni Venezuelan President Nicolas Maduro. Na? Seryoso ni nga mga kaso. Una, amo ang narco-terrorism conspiracy. No? Sa aton sa nga pangalagad ang cocaine importation conspiracy. No? Ginakusaran ini siya nga naga-import, no? May natabo sining importation sang cocaine dito sa United States. Amo to sa naglikad sining bulan lang may ginpagawa ang Estados Unidos nga gin palupok to nila ang barko. No, nga ti ginapatihan may sulod sining cocaine pakadto sa Estados Unidos. Sa aton sining pangalagad. Lakip man ang possession of machine guns and destructive devices. Sa aton sining mga tagpalamati kag tumlanaw. Ti gina hambal pagidridugang. May kantanan sa sining possession of machine guns and destructive devices. Sa aton sa nga mga kabombo, ginagamit kuno ini ni President Maduro bilang iya sining armas, no? Sa sa pagtransport sa sining mga cocaine, halin sa lugar nila to pakadto sa Estados Unidos. Sa aton sini nga pangalagad. Ti ang conspiracy nag-impusa ini sang 1999 kag naggalawig sang 2025. Sa aton sini nga mga kabumbo, diri sa aton sini nga pangalagad. Ti halinto ginhambal nga ginagamit kuno sang presidente ang iya sini nga pwersa bilang presidente nga protektaran kag i-govern, no? Ang pungsod samtang anti nagpatigayon sang sang pag transport sining mga cocaine kag nag-income sang pila ka milyon ka dolyar ka aning kantidad. Sa aton sining pangalagad ti magluwas sina ginalantaw man kag ginatudlo ang mga involvements ni sa pila ka mga kriminal kag rebel groups, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kangayti sang mga membro sang pila ka mga rebelde dito sa Colombia, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw. Pero ti saya sini nga kaso amo ni anay ang narco-terrorism conspiracy, cocaine importation, no, kag posisyon sang machine guns kag destructive devices. Diri sa aton sini nga pangalaga ti makon mo ni kay ti sa pagkabalota ang may mga posisyon na sini mga aton sini nga mga militar mo, no, ti makon mo may ara siya sa mga machine guns kag pila ka mga destructive devices. 15 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sini nga pangalagad. Pasiplatan tabi na yung follow-up report ni Bobo Brian Gonzales kay ang
mga traffic, no? Kag ang pila sini ka mga reklamo sang pasahero ti masami kuno nga challenge, no? Kag amo ni masami ang ginareklamo sa mga driver. Diri sa aton sini nga mga kabombo. Naka-standby sa piyang kalinya si Bombo Brian Gonzales. Sa report, Bombo Brian, please come in. Gina-anticipar na no Bombo Jomar sang aton nga mga drivers diri sa syudad sa Iloilo sang pila no ka mga transport groups kaya transport cooperatives ang traffic no sa palabuton nga mga aktibidades diri sa syudad kang ayabi sang dinagyang festival nga palabuton nato no sa sining Enero tuig 2026 Bombo Jomar kagati ang traffic gid no numero 1 ka ilang problema nga pangatubangon no Bombo Jomar sa tion no nga may patigiyon na nga mga road closures kag rerouting diri sa pila ka mga kadalanan sa syudad sang Iloilo Bombo Jomar kangayabi no diri sa may area sang city proper para particularmente sa pila ka mga kadalanan diri ayon sa may Mulilune no sa may Hervas Street sa JM Basa no Bombo Jomar kagati diri man ayon sa may area sang Guangco Street no Bombo Jomar Kagamapa Street halos no tanan niya kadalan diri sa may area sa city proper asya sa pila ka distrito sa may La Paz no kag sa Haro Bombo Jomar apektado gid no ining aton nga mga kadalanan sa pagapatigayonon nga road shores sa tion sa dinagyang festival kag dugang sina no in line with that ang reklamo no sang mga pasahero gina-anticipar man sa aton nga mga drivers kag passenger assistance officers sabi ko na mga konduktor kung tawgo naton dra Bombo Jomar kag ginapreparahan sang tagsa sa ila kag according man no sa mga pamunuan sang pila ka mga transport groups kag transport cooperatives diri gina-train nila no ang ilang mga personnel ilang mga driver ang ilang mga konduktor kung papaano no mag-response sa Bombo Jomar pananglitan abi nga may mag-abangon ng reklamo abi kuno kumod nagikan sa mga pasahero sa tion no Bombo Jomar nga nagasakay sa ilang mga units sa syudad sa Iloilo abi kung may gaka-eksperyensyahan ng problema sa traffic. Halimbawa na lang no Bombo Jomar kung diri sa syudad sa Iloilo may ara sang road closures, may ara sang mga ruta o na lugar no sa diin designated lang kung diin lang hasta ining aton nga mga drivers no sa pagbiyahe kagati mabalik na naman no sa ilang mga designated man nga terminals kagati una gani ginpahayag nga mas may reklamo gid ang kalayoon no sang distansya sang kaladtuan no kung napapanaugan kita ni sang aton nga mga pasahero Bombo Jomar dugang padre siyang kagusto ko na kaisa sa aton nga mga kadalanan nga nagadugang man no sa pagkairita no sang aton nga mga pasahero kung kaisa hindi man malikawan nga mayara sang overloading no o kung pagdamo sang pasahero o kung mayara sang mga standing abi sa aton pipila ka mga units sa mga modernized jeep as well as sa mga traditional no nga mga jeepneys diri sa syudad sa Iloilo. Sa interview no sang Bombo Radio kay WVTC Chairman Raimundo Boyet Parcon na iya ginapahayag Bombo Jomar nga halin paganisadto apisar wala sang aktibidad no kon okasyon o kon piyesta diri sa syudad sa Iloilo may pipila na ka mga reklamo kag ginahandle gid maayo sa ilang mga drivers ang nasambitan nga mga pasahero tungod ginatuduan gid ilang mga operators no Bombo Jomar nga may right ang pasahero nga magreklamo kagati para hindi na magbangon ang pang komosyon sa sulod sa ilang mga modernized unit likawan lang no ang pagsabat o kung
entertain o kung pagbalos wala bang Jomar sa kung ano man niya kumod o kung ano man ang mga tinaga ng mabatian sang aton nga mga drivers. Yari bila pa mati na to na pahayag ni Chairman Remo Duboyet Parcon siya nga mapakimutan sang bombarado. Number one niya, Bray, ang traffic no? Traffic gina, no? Kita na naton nga basta gani may mga okasyon ang city, kag hindi kita kasulod, standard kita dira sa area nga ginahatag sa ato, no? Dira lang kita pundo, kag dira man kita ma-waiting sang pasahero, kag dira man kita ma-pick up sang pasahero, kag dira man kita ma-load kag unload sang aton sinidri nga mga pasahero, right? With regard sa mga pasahero, kamo na ang problema sa pasahero, iti layo ang ilang nalalakto, no? Imagine mo, lakad ka pa kadto sa city, no? Malantaw sang dinagyan, no? Amo na, Bray, isa ka pa, hindi man na siling talag sama lang na matabo sa isa ka tuig, guys. Okay. Pero usually mahandol man Chairman sa inyo nga mga driver kag powdra pananglitan nabi may pasero nga magkumod magreklamo. Abray, nabalaan man nila kag ano daw naton na train naman naton mga konduktor, no? Kag ato mga drivers, no, natural na magkumod. Kaya bisan way gani okasyon ka kumod yung pasahero. Okay. Amo gani nga din sinaton i-assess naton mayo aton pasahero, no? Kag iti amo nang banda blabray ang pasahero, right na ya permi o niya sinkuan. Amo nang banda naton sa mga konduktor naton, kung reklamo ang mga pasahero sa inyo, hindi niyo pagsabton, hindi niyo pagtawag nato, magrason pa kamo kiti. Okay. May right na sila sa pagreklamo, among isa gakalabo sa aton. Ang reklamo nila, amo nang isa ginaksyonan naton dayon bay ng reklamo ang aton na commuter. Nabatian na po mo sa pahayag ni WVTC Chairman Raymond Duboyet Parcon kagati saktoged no po mo pisar wala sang okasyon na diri sa siyudad sang Iloilo mayara na sang mga reklamo na nga daan no ang aton yung mga pasahero ilabi na how much more no nga may yara sang okasyon kagati magutok ang aton nga mga kadalanan diri sa syudad. Amo ganiti ang himuon na sini sa mga transport co-op naton kung paano nga mangin mangin kalmado ang mga driver kag ang mga pao naton na Bombo Brian tigisan di malikawan may mga mareklamo da no may mga kahambal da kano kag base ko do ga init kag do manubo man pasensya sang pao kag driver at laban na ba na mo ginangdangtan karon pag binaisay. Yes, ako gini na Bombo Jamar no kagati adlaw-adlaw gani bag-o magguha no sa ila tagsa ka mga terminals ang iningaton ang mga drivers kag pao no Bombo Jamar ginapanom dumanggid no sa mga dispatcher sa tagsa ka mga terminals kung papaano kagati mangin kalmante lang sa tion o kung sa tanan man ni aspeto Bombo Jamar sa pagbiyahe ka nga bisang safety sa pag-drive as well as sa pamatasan man no sang drivers kag aton nga mga konduktor kung ano dapat ang ilang himuon pananglitan may magabangon iya nga mga kumusyon ko na problema no sa tion nga nagabiyahe sa aton nga kadalanan. Thank you kid Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez Santos sa Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzalez sa gindulong sa ning report pasiplatan ta man ni karon kay subong gilangan nga agaw may babae tungod naglumpat sa may Parola Warp. Based diri sini sa information nga na tigayon ini nga ginrisko gilayon sa mga pumuluyo, mga tawo dito sa palibot. Diri sa aton sa ning pagpangalagad. 24 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa ning pagpangalagad. Sa pihak sini nga bahin, ginaduso sa gihapon ni Senador Bam Aquino ang 10,000 pesos nga dugang sa sweldo sang mga manunudlo subong nga tuig 2026. Ay bala mo sa ginpagwa sini nga budget ang sektor sa edukasyon amo na may pinakadako no kag nagapangaduwa ang public works. Diri sa aton sini nga pangalagad sa idalom sang Senate Bill number 127 ginatuyo sini nga madugangan sang 10,000 pesos ang sweldo sa mga public school teachers kag qualified night teaching staff kada bulan sa sulod sang 3 ka tuig. Sa aton sini nga pangalagad ti madugay na ini no nga gina palabot man nga concern sa sektor sa aton sini nga mga
edukasyon ilabinigid sa aton nga mga manunodlo, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ti lakip sini gani ang unagid ti manubo sini nga sweldo sa public school teachers. Diri sa aton sini nga panglagad. Anyway, sugpunan tani pasiplatan tanay kay naka-standby sa piyak linya ang aton sini nga pag-asa. Okay pa lang pa, sige lang, no problem. Diri sa aton sini nga panglagad, no? Ay balon tawas the latest sini sa dalagan sa panahon sa buong may nga adlaw. Sa aton sini nga mga kabumbo kung bala may mga weather disturbance, no? May low pressure area ang ginibatayan sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Di amo ni gani amo ang isa sa mga ginapalabot sining sentimento ang manubo nga sweldo, no? Kay mo ti siyempre nagataas man sa buong mga black loan. Ti kilala ta gani nga maestro, may loan man sa may loan man sa GSIS, no? May loan pagid sa iban sini nga private private individual sa aton sini nga pangalagad, private lending, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Magluwas sa manubo sini nga sweldo dugang sa madamo sini nga trabaho o kon work overload. No, ti siguro sa mga nagapamati nga mga maestra kag maestro may eksperyensahan nyo na paperworks, school reports, class advisor ka pa, may election duties ka pa sa kumilik, kag may mga school events pagid. Anyway, sugpunan tani sa piyak na linya naka-standby si Sir Charlie Depra. Sir Charlie, good morning. What's the latest sa aton sa nga panahon sa buong adlaw, Sir Charlie? Agad sa nga tagpalamatis ng Bombo Radio. Yari pinakaling lakas ng panahon karon niya adlaw, Martes, 26, 2016. Surely nag-apekto sa Eastern section ng Southern Luzon, Northeast Punson nag-apekto sa nabilid ni bayan sa Luzon, samtang Easterlies naman nag-apekto sa nabilid ni bayan sa Punson. Ang bilang ng Wasang Visayas, particular sa Luzon, Iloilo, magkapagibabaw ang kalangitan ng mga scattered, mga pupulan, makasarangan naman niya hangin, magalinangin na nasilangan, magadalas ng makasarangan man niya pagkarot sa kadagatan. Samtang alas 2 kila sa hanggang, ulit ng LPA, nasa 725 km southwest ng Pag-asa Island, Sarayaan, Palawan. Ang nasabi ng LPA, unlikely man open malagumansan sa mag-develop into a tropical depression. At ang sa atong temperatura, nasa 24 to 32 sa degrees centigrado, at daw magabot ka alas 6 karon nga aga, magatunod alas 5:41 karon sa hapon. Kaya man ang pinakauling lakas ng panahon, dito na rin sa Iloilo Pag-asa. Okay, so but silingon, wala man nigaliglis ang tsansa nga mag-develop bilang bagyo, Sir Charlie, ining LPA naton? Yes, sir, malabawasan sa mag-develop ng tropical depression, and then wala ka na direct sa Cotabato Valley. Sige. Sir Charlie, thank you. Good morning. Welcome, Agus Liwa. Nabatian si Sir Charlie Depra Directas, may Pag-asa, Iloilo. 28 minutos makaligad sa takna ng alas 5 saga. Balik-balikan tatobla ang ginaduso ni Senador Bam nga dugang sweldo sa mga manudlo. Ti bangod sa mo sini nga mga faktor, manubo nga sweldo, damo sang trabaho, no, work overload. Amo na blamba nila nga ti kun gobra ka man, grabe man trabaho mo pero sweldo mo gamay ti do hindi maka no, do hindi makabalance. Sa aton sa nga mga kabumot, ibutanta bisan kun trabaho kapada kang mga sa sulod sa eskwelahan. Pero kung ang sweldo mo dako, ti siyempre do maka ano kaman gawa iti makabulong-bulong magawas kapoy no? Sa aton sa nga pagpangalagad, magluwas na overcrowded, no? May mga siguro may experience na mga estudyante pamati sa ato subong mga nakagraduate na, no? So, na may experience ako mga eskwela, kamo high school, college. Iban sa ni sa isa karom pila ka estudyante, 40, 50. Ti para ginhawa ka mestra. Pila ginhawa ka mestra tudlo sina, no? Okay lang na kun ang mga kabataan way gaharambal, kun magahambal lang kung tuksoon mo, pero ti kun magdulungan sila karo hambal ati laban-laban agregrino mo gagrino al sa eskwelahan siguro, no? Muna kalabanan sa mga mestra daw iban sa ni galaon na lang kay no, grabing ugtas mo. No, ti makon mo budlay gani tudloan ni mo sa ning bata, yan pa ni bantawo. Anyway, sugpunan ta ni
ang ining ginaduso karon ni Senador Bam Aquino nga pagpasaka dugang sa sweldo sa aton sa nga mga manunudlo. 30 minutos makaligad sa taknang alas 5 saga is check tanay nga aton sa nga sister station ang Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Naka-standby sa piyak linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome in, good morning Bacolod. Western Visayas. Diri sa syudad ng Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Isa nagpositibo sa ginpatigayon nga random drug test sa Land Transportation Office Negros Island Region sa Bacolod South Terminal kahapon nga adlaw para sa Oplan Haraba. Kaupod sa LTO-NIR ang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Island Region, Bacolod City Police Office kag Highway Patrol Group Negros Island Region sa pag-implementar sang Oplan Harabas. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay LTO-NIR Director Attorney Jack Conlo, 100 o kunin sa kagatos ang target nila nga mapaidalom sa drug test nga ginalakipan sa mga driver kag konduktor sang tricycle, taxi, modernized jeep, traditional jeepneys kag mga bus. Sunod diri may isa nga nagpositibo kag ang sample sining ipadala sa probinsya sang Cebu para sa confirmation ag kun liwat nga magpositibo mahimo nga i-revoke ang lisensya sang individual. Sunod naman kay Conlo nalipay ini nga nagakooperar ang mga driver kag konduktor nga wala na nagpamalibad sa pagpartisipar sa random drug test. Kag sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, samtang suportado rather no sang Presidente sa Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o Konbakod, Manibela ang pagpatigayon sa random drug test ng Land Transportation Office, Negros Island Region. Kag suno man sa Presidente sang Bacod nga si Sir Rudy Catedral, ang bilang transport leader, nagasuporta ini sa mga programa sang LTO agod mapakita sa mga commuters nga hugot nga ginakondenara ang paggamit sang illegal nga drug. Samtang isa naman diri ang patay, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, isa ka pedestrian ang nagtaliwan matapos nga mabungguan sang isa ka fighter truck sa Bacolod Silay Access Road malapit sa Palm Estate Subdivision, Hacienda Otilia, Barangay Epigenio Lizares, Talisay City, Negros Occidental. Ang pedestrian ang wala pa makilalaan apang nagasuksok inisang itom nga t-shirt, black na short, medium build kag ginabanta nga yara sa 5'3" ang kataason. Ginalantaw nga nagaedad inisang 35 tubtob, 40 anyos. Ginkilala naman ang driver sang truck nga si Placido Tibor Jr., 46 anyos, lalaki, kag kasado residente sang Barangay Malingin, Bago City, Negros Occidental. Sa inisyal ng investigasyon sa Talisay City Police Station, ang truck ang nagabiyahe halin sa Silay City padulong sa Bacolod City sa outer lane kag nakalabot sa ginluntaran sang aksidente sa kung saan nabungguan ng biktima nga nakaangkon sang samad sa ulo. Inayon man nga nagresponde ang personnel sa Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office sa pagpanguna ni John Philip Gallego, ang ilang team leader, kag naobserbahan nga nadulaan na sang kabuhi ang biktima. Ang truck kagang driver sang truck ang yara na sa karon sa kustodiya sang Talisay City Police Station para ya sa proper disposition. Ako ina mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Mia May Francisco sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Rojas. Welcome, good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Natigayon diri nga nadakpan sa mga katapo sang Rojas Component City Police Station ang anak nga sospek sa pagpanglabo sa iya man lang kaugalingon nga amay diri sa may barangay Dinginan, Rojas City. Ang biktima amo ni si Dionisio Arsiga, 80 anyos. Ang sospek naman amo si Jonery Arsiga, 56 anyos, kag kilunsay residente man lang sa nasambit nga lugar. Ginpakikangutan diri namon si Police Chief Master Sergeant Ramil Arcangeles, ang spokesperson sa Rojas Component City Police Station,
nga iyagin pahayag nga pamaagi sa kooperasyon man sa mga pumuluyo sa amo nga barangay nadakpan ang ining sospek kag sandig sa investigasyon nagagwa nga ang natipon nga tihiligutan kag kalain sang buot sa amay among rason sang pagpanglabo sang iya man lang nga anak. Samtang nagahigda ni saduyan ang amay sa sulod sang ilang puluyan hinali nga tinag-abot ang ining anak kagin pangbugto itong higot sang duyan antes nga ginlabo ang ining biktima gamit ang bulo. Tibangod sini nag-angkon sa mga pilas nagkalain-laing nga bahin sa lawas ang iya nga amay kag sa subong nagapabili naman nga estable ang kondisyon sa ospital. Kaginahulat na lang sa mga kapulisaning desisyon sa pamilya sa kung papasaka balasang kaso ang pamilya sang biktima. Samtang sa kaamon ring duga nga balita nangin madinalagon ring kampanya nga Oplan Biyahing Ayos Pasko 2025 sa Philippine Coast Guard Capiz kadungan man niya sa holiday season. Sunod diri kay Senior Chief Petty Officer Arnel Nisola ang Chief at Arms sang Philippine Coast Guard Capiz nga ti pamaagi sa hugot kag maid-id nga pagbantay sang ila nga mga katapo nangin smooth ang dalagan sang operasyon sa mga sakayan pandagat kag mga pasahero sa tanan nga perto diri sa amon sa probinsya sang Capiz. Kag magluwas sa mga pantalan na pabilin man ang katawhay sa mga baybayon, wala sa may na-record nga kung ano man yung asahi sa insidente sa Kalalauran. So nagdamo diri subo sang tuig 2025 ang mga pasahero nga nagagwa pasulod diri sa amon umpisa Disyembre 20 tubtob Enero 5 sa diin nga timiyara sang kabugusan nga 5,284 ang nagagwa halin diri sa amon sa probinsya kag kabugusan nga 5,157 naman ang nagsulod diri sa may probinsya. Sa pihak sa sining madamo nga numero sa mga pasahero sa nagligan nga ti Yuletide season, mas nangin mabaskog diri ang mga kampanya gud nga ti mapabilin nga wala sa anuman nga insidente sa palibot. Samtang sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, ginapakigbahin man diri sang Bureau of Fire Protection Capiz ang epektibo kag madinalagon nga mga programa sang ilang talatapan sa diin nagresulta sa pagnubo sang mga sunog nga na-record sa probinsya sa bilog nga tuig 2025. Sunod diri gani kay Senior Fire Officer 1 Jonel Cortez ang Fire Arson Investigator sang Capiz or sang Office of the Provincial Fire Marshal Capiz nga mayara sang dako nga pagnubo ang nabalhag nga mga kaso sang sunog sa probinsya sa din isa kapatimaan nga nangin madinalagon ang ilang nga mga programa. So nagapanguna ang Roa City sa madamo nga numero sang sunog samtang ang mga kabanwahanan naman sang Dao, Ibisan kag Kwartero ang mayara sang pinakamanubo sa 194 tanan ka mga kaso sang sunog diri sa may probinsya sang 2025. 144 diring structural, 118 ang residential, 26 naman ang non-structural. Samtang yara naman sa 25 ang sa transport sa din 16 dari amo ang sa motorsiklo nga nasunog, 8 ka tricycle, 1 ka auto. Kanagapabilin dari sa gyapon ang numero 1 nga rason sang sunog amo ang electrical in nature, ginasundan sa nga nalipatan nga baga sa dapog, kagang ulihi ang nalipatan nga kandila nga nakasindi. Amoy na mga balita namon diri sa mga syudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madam salamat, Bombolin si Joy sa Bombo Radio Rojas. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome in. Good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan, mag-arangkada na umpisa Eneros ang mga major events para sa selebrasyon diri sa kapistahan ni Senyor Santo Niño di Kalibo. Sa bahin sa Simbahang Katolika, pag-umpisan ini sa pagpanaog kay Niño Jesus sa nga pagasundan man sang sadsad panaad. Samtang sa bahin man sang lokal nga gobyerno sang Kalibo, ginpahayag ni Carla Doromal, Executive Secretary to the Office of the Mayor, nga pagasuguran ang aktibidad sa Ati-Atian Fashion Festival nga igapatigayon sa may bahin sang bagong Kalibo overpass.
Pagasundan dayon sa nakilain diring aktibidad kaparehas ang binibining kalibo at atihan 2026 Coronation Night kag madamo nga iba pa. Ang week-long celebration nga ginakabigman nga Mother of All Philippine Festival ay gindagsa sa malibo-libong diboto, turista kag mga balikbayan agod nga makisadya sa tumalagsahon kag way untat nga street dancing Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, liwat dirihon nga nagakabalaka ang mga residente sa may barangay Humarap sa Banwasang Banga matapos nga ang portion sang ila diri siwol ay nag-collapse kasunod diri sa Mabaskog sang sulog sang Aklan River bangod sa Sigidas diri nga pag-ilinulan sang nagligad diri nga mga inadlaw. Sunod diri kay Mr. Rolando Reyes, residente sa nasambit nga lugar, nga halos hindi na sila makatulog sa kagabihon sa pagbilinantay matapos nga maguba ang porsyon sang siwol bandang alas 8 sang aga kahapon. Apilan niya sa mga natungdan nga aksyonan insigida ang ila diri problema bangod nga may 5 metros na lang ang kalayuan sang ila diri balay sa suba nga kung sa diin madasig ang pagkatipag diri. Kapin sa 7 kabalayan ang posibleng maapektuhan kung magadire-diretso ang pagtiphag sang duta sa may kilid sang suba. Samtang nakakangawa man sigon sila bangod nga waay gid naka-inspeksyon sa lugar ang kontraktor sang proyekto nga sang nagligad nga 2023 pa ini natapos o kon kapin sa duha na katuig pa lamang ang nagtaliwan kag waay pa no sa or waay pagid no sang nagakaigo diri nga turnover sa barangay council. Sa factory, dako ang ila diri pagpasalamat sa pamunuan sa Department of Public Works and Highways o DPWH nga nagpromesa man nga magapadala sa mga hibe equipment para sa pagahimuon nga re-channeling sa suba. Dako man ang pagpatin diri ni Reyes nga hindi lamang repair no ang kinahanglan kundi reconstruction sa nasambit nila nga siwol Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa katapusan namon diring balita madinalagon man diring nalampasan no sang lokal nga gobyerno sang Malay ang targeted 2 million tourist arrival sa pagtapos sang tuig 2025. Nakalista ang Malay Boracay Tourism Office sa kabilugan nga 2,155,217 ka mga foreign and local tourist nga nagbisita sa Boracay umpisa Enero, tubtob, Disyembre sa naliga diri nga tuig. Sa sabitan nga numero, libo-libo nga madumuloong turista ang naghalin sa mga nasyon nga Korea, United States of America, Australia, Taiwan, Russia, China, United Kingdom, Japan, Germany, kag India. Madumduman nga nagbuhos ang madamo diri nga bisita sang nagliga diri nga Kapaskuhan, tubtob pagsugalaw diri sang bagong tuig. Sa pihak diri naka-plaster naman diri or nakalatag naman diri ang pila ka mga aktibidad para man sinagilapit diri nga selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa may isa sang Boracay sa maabot nga Enero 9, tubtob Enero 12. Ang tuigan nga kaugalingon diri nga version sang Santo Niño Ati-Atihan Festival sa Boracay ay ginadayogid sa mga lokal nga dumuloong turista halin man sa nagkilain diri nga bahin sang nasyon and even ang mga foreign tourist Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far ang mabalita namon diri sa may Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Web sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalakon sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas, Pilason ang isa diri ka security guard matapos gintiro sang kaangay man sa nga gwardiya diri sa may syudad kahapon. Ang biktima amo si Willie Salazar, 30 anyos, samtang suspect amo si Reggie Martupas, 29 anyos, kag taga Tapas, Capiz. Suno kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe sa Station 1, iyagin pahayag nga base sa investigasyon antes pa matabo kunong insidente, nagbaisay ang duha sa sagwa sa establishmento nga ila sini nga ginaobrahan, nagpukutay ang duha kag didto nang ginluthang no sang 3 ka beses ang suspect ang biktima gamit ang yasining service firearm. Di agawon patani ito sang biktima galing unahan na toho palupok. Nakaangkon isang pila sa yasining paa kag sa yasining latrasan ang sambit sining biktima.
Matapos ang insidente, kalmado man kuno kagway man nagpalagyo, no, nagsulod ni sa establishment ang suspect kag surrender ang sining armas nga ginagamit, no, gilayon nga gindala sa ospital ang biktima samtang ginaresto naman sa kapulisan ang suspetsado. Ginalantaw sa otoridad nga may daan, no, nga hiligutan-on ang duha sini rason sa pagpangluthang sa suspect kay base sa nakita sini nga CCTV pag-abot ya sang isa to golpe la kuno gin tapungol, no, way na damo istorya ti after sito mabangod nga ti security guard may armas kid na ti way blang nga bunuta to sang isa ka luthanga. Sa dugang sini nga balita, Bombo Radio Western Visayas nagpanawagan ang Association of Taxi Operators sa Panay kon atop sa mga taxi operator nga tutukan kay gistriktuhan sini ang ila sining mga driver kasunod inihos ang pagpositibo diri sa isa ka taxi driver sa ginkandak nga surprise drug test sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 kag nagpositibo man ini sa confirmatory test to ang nasambit sini nga driver. Suno kay Perfecto ya presidente sang atop yagin pahayag nga kinanglan mamonitor sa mga taxi operator ang ilang mga driver bangod nga ti nakadepende ni ang safety sang mga pasahero sa kamot sang mga taxi driver ho. Suno man gani sa atop bukod sa kayap, no, nakibot siya sang naglabot sa iyang impormasyon nga may ara sa nagpositibo nga driver bangod sa ila sining pagpatigayon sang information dissemination duay man sila nagakulang, no, sa pagpanumdom sa mga driver nga hindi mag-engage sa illegal sining mga buluhaton. Ti amo gining masami nga manotice naton ti paano la ni bikon wala ya sa mga surprise drug test libre la ning iban nga ga-engage sa illegal sining nga droga. Amo gining kakulangan kisa amo, no, nga dapat di talang pagsalig sa mga PDEA nga mga drug test nga surprise dapat may mga separate man kag stricto man ni na monitor ang mga driver ho. Sa dugang nga balita, Bombo Radio Western Visayas ginkonfirmar sang Iloilo Provincial Police Office nga may mga scammer nga ginagamit ang pangalan sang mga hepe sang kapulisan sa probinsya. Pao grabe nga scammer, no, do kabalan gid do. Suno kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, spokesperson sang Iloilo Provincial Police Office, iyagin pahayag nga nalakip sa mga pangalan sang hepe amo sanday Police Captain General Enrique Robles sa Leganes PNP, Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr. sang New Lucena, Iloilo. Suno kay Police Lieutenant Colonel Aranio, target sa mga nasambit sa scammer amo kuno ang mga small establishment kaangay sa mga parmasi. Ang ila sini nga modo sa pag-scam, nagatawag kunong manginis sa mga butika gamit ang pangalan sang hepe agod nga makakuha sang mga bulong. Kasunod sinitigin mando ni Iloilo Provincial Police Office Director Police Colonel Bayani Rasalan nga magpatigayon sang inspeksyon, no, sa mga magagmay sini nga establishment ilabi na sa mga butika agod nga magpaandam ang mga kapulisan o pandaman ini sila, no, nga di nagakadapat nga hindi magpati gilayon, no, kag i-validate gid sang insakto ang ining mga nagatawag kag nagapakilala bilang hepe karon sang pulis diri sa amon sa nga probinsya ho. Sa subong ti padayon pang investigasyon sa amon sa nga kapulisan sa nasambit sining insidente kag nagpaandaman, no, nga manabat gid sa layi ining mga scammers. Amo yadto mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya, Bombo Radio Western Visayas. Istoryahan tanibla kay ginadoso ni Senador Bam, no? Aquino at Salidogay naman yung ginadoso ni Senador Bam mo, no? Sa subong 2026 amo pagid ni iya sining ang iya sining idoso, no? Ang 10,000 pesos nga dugang sa sweldo sang mga manudlo subong nga tuig 2026. Bombolinsi, Bombo Radio Rojas, ti kabay pa madayon na ni, no, ang pagpasaka sang sweldo kay ti kulang tawon ta do ka do ka subo gid man, no, ti ang mga trabaho sa mga manundo naton iban sini overload na sa ila sini nga trabaho pagpauli sa balay may trabaho pagid, pero ti ang sweldo do hindi makabulong sa kapoy. Bombo Radio Rojas. Amo gidi kagamay gid sang sweldohan ay sa mga manunudlo, Bombo Jomar, gamay gani sa bahin sa mga pampubliko nga eskwelahan. How much more sa mga private nga mga eskwelahan. Tingin duga nga 10,000 pesos kung tani ti deserve man ini
sa aton nga mga manunudlo, especially nga ting aton nga mga manunudlo hindi manigar, Bombo Radio Western Visayas, nga ting ilang nga sweldo kung kaisa insakto laman ina nila nga ibakal naman sa mga kinahanglanon nila sa sulod sang eskwelahan, pati sa chok, pati sa kung ano pagidra mga pentel-penti sa ila pa na kaugalingon nga bulsa, nagahalin ang paggasto hindi kaangay sa iban nga mga pungsod, Bombo Jomar, nga well provided sang gobyerno ang tanan nga mga hulagon sa mga manunudlo. Amo na gani nga iban sa aton subong nga mga manunudlo ato na ya sa iban nga pungsod sa Vietnam, sa Indonesia, may ara man damo pagid subong sa bahin sang Estados Unidos sang Amerika, Bombo Jomar. Tiya mo na ang masubo sining nga realidad, hindi gid mahimo nga hindi ka gid makakuot sa imo sining nga personal sining bulsa bisan bara kalakatsok ho. Bombo Linsi, Bombo Radio, Ruhasa mo na, gisa ti mayo man kung may mga supply nga mahalin sa Department of Education, pero ti kisa kung kulangon, ti laban-laban, magwa gid sila sa ila sining nga kugalingon, sining bulsa no? Amo nang isa sa mga masubo-subo sinada nga realidad, Bombo Miami, Bombo Radio, Bacolod, no? Ti kaangay sini sa mga manudlo, hindi malikawan, nga kisa may mga reklamo, panis lang mga pangatubang, no, may mga ginikanan nga reklamuhan abi sila nga tinubo kuno tao mga grados bata ko, no, tamo na mga pila sini ka mga reklamo dati dugang pagid, especially kung tion niya sang sweldohanay, no, ti buhinan pa na sang ila guro nga mga benefits da SSS, PhilHealth, Pag-ibig, tapos may mga loan pa, Bombo Radio Bacolod, ti pila na lang naguro bilin sa mga manudlo naton, Bombo Radio Bacolod. Mar, imbes sa puntahan nga bakal pa na nila hampanganan sang ilang mga kabataan, ti disponer pa na nila bakal floor wax, bakal chok, kag kun ano pa dira ang ibakal nila sa mga classrooms, nga ti wala man niya gina-provide sang Department of Education. So far, mas mayo gid nga madugangan ang ilayang sweldo, Bombo Jomar, kaya sa nasiling kina ni Bombo Lindsay, ang mga manunudlo diri naton sa Pilipinas, baw nagakuha lang sa ang experience, kag ti kung sa diin sila ya mas maka-income, mas makasweldo, mas maka-provide para ya sa ila kaugalingon kag sa ila pamilya, kung sa iba na pungsod na nila ya makita, Bombo Jomar, mas maayo nga opportunity para sa ila, ti ma-abroad sila. Kanugon lang sang pag-nurture sang mga maestra diri sa o mga manunudlo diri sa pungsod Pilipinas nga ti i-contribute na gali no sa mga manunudlo diri naton para sa mga kabataan sa lain nga pungsod, Bombo Jomar. Tila bani nga tawo ang maalam sini kay didto niya gatudlo ang aton sini nga mga manunudlo sini, Bombo Radio Bacolod, ti kabay pa nga matagaan na inis ang itulupangod ho, Bombo Radio Kalibo, Bombo Wealth, kay blamo ti bisan pa lang sa sitwasyon pa lang, labi na gid ang iban sinidaan pang assign kapatukuro sa mga nabukid sini nga bahin abi, no, sang probinsya, kundi sini nga mga banwahanan, tapos magamay pa ang mga benepisyo sini nga mabaton sa mga manunod, mga maestra kag maestro naton, Bombo Wealth, Bombo Radio Kalibo, ti kabay pa matulupangdanan Amogid, Bombo Jomar, no, kag mayara ba nga ni mga teachers nga voluntary na lang gid nga nagaturo para at least bala mapakita nilang deserve man nila by next year abimana maatagan man sa pag-increase ang ila diri nga sahod ini nga sweldo nila, especially subong manami ini nga ginaduso sang ni Senador Bam Aquino, especially subong record high ang Department of Education sa konteksto bala sang 2026 educational budget ti Mayo ini, Bombo Jomar, para at least bala no masigurado naton nga nagapanimbulos man diri ang mga manugtudlo naton, Bombo Jomar, kay man sa subong nga year mo na gani sa siling takay na record high dako nga budget may ara ang aton nga Department of Education. So kabay pa ini nga ginaduso sa ni Senador Bam mahatagan sang kay gayunan para at least hindi man bala mag angal kag ma-excite man bala kag makapanarabaho man sang Mayo ang aton nga mga manugtudlo, kay man bala naman naton, Bombo Jomar, ang sakripisyo sa mga teachers sa munang ginasiling tanan nga mga ara sa posisyon, mapabogado, doktor o kung ano nga mga ginkuha sa mga ara subong sa mga
may mga kilala ang ila diri nga alam naghalin gid sa mga teachers naton Bobo Jomar. Amogid kunway sa mga manunudlo siguro basi way na sa mga engineer subong Bombo Radio Kalibot yabo na bisan sa trabaho pala maobserbaran tanang isa nga ti tama gid ya ka stressful no ngay sina kun may classroom kamo da sa sulod 50 tik magdulungan hambal na kano ka magsilinabad baw kabudlay mag-handle sini tanan. Anyway, hindi ko na pagbalik sa inyo na madamong salamat Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. 55 minutos makaligad sa takna ng alas 5 sa aga kulabos na ginakon sa ligat tempo. Standby na sa dalaguan sa balita sa Bombo News and Views Morning Edition kag pagasundan sa Bombo Report Second Edition. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo.
Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DYFM 837, Uganda News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Kabombo, welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sang Martes, Enero 6, 2026. Sa aton subong nga mga headlines sa top story of the day. 6.793 trillion pesos nga 2026 national budget nga pirmado ni Presidente Marcos gintawag sa mga senador nga pinakamatinlo nga budget. Sa balita lokal, pag-clog sa mga debris sa drainage ang Iloilo Central Market, ginatudlo nga rason sang pagpuswak sang tubig kag pagkaguba sang tiles sa merkado. Sa balita nasional, Malacanang wala ginsapak ang hangkat nga debate ni former Ilocos Sur Governor Chavit Singson bato kay Presidente Bongbong Marcos. Sa balita international, Nicolas Maduro sang Venezuela nagplead sang not guilty sa sampaw-sampaw nga mga kaso nga ginatubang suni sa Estados Unidos sang Amerika. Sa balita naman sa negosyo, 10 centimos nga rollback sa presyo sang gasolina, epektibo na subong nga aga. Sa balita sa hinampang Alex Iyala, kagaya partner ginlutos ang decorated duo nga Sunday 7-time Grand Slam champion Venus Williams kag former world number 3 Elina Vitolina. Sa balita naman sa entertainment, Bini Joanna kag rapper-songwriter nga si Costa Clee ginalink bangod sa parehong nga mga lugar sa pictures nga ila ginflex. 3 minutos makrigad sa alas 6 agang detalye sa mga balita. Bantayan makrigad lang importante nga mga pahanumdom. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. 5 minutos magrigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw ang kabombong nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita top story of the day, gindayaw sa mga senador ang pagpirma ni Presidente Bongbong Marcos sang 6.793 trillion pesos nga 2026 national budget. Amo man ang pagvito sa isang halos 92.5 billion pesos nga balor sa mga proyekto sa idalom sang unprogrammed appropriations. Salo kay Senate President Vicente Tito Soto III, ang 2026 budget amo ang pinakamalimpyo nga budget. Apang luyag pagid sang presidente nga mas mangin matinlo ini. Ginsiling ni Soto nga husto ang desisyon sang presidente nga i-veto ini nga items. Para naman kay Senador Erwin Tulfo, ang Vice Chairperson sa Senate Finance Committee,
Amo ini ang most transparent budget law sa recent history sang Pilipinas. Amo ini ang budget sa iya nga makabalik sang salig sang publiko sa gobyerno. Gindayaw man sila ang pagvito sa pila ka items and program funds. Bangod ginapatihan sila nga mahimo ini gamiton sa misuse. Ginaabi-abi naman ni Senador Bam Aquino ang budget signing. Ginatagan sila isang pagkabot ang kinahanglanon nga bulig sang sektor sang edukasyon. Lakip na ang pagtukod sa mga classrooms, dugang pondo sa school-based feeding program, kag libre nga kolehiyo kay iban pang suporta para sa mga estudyante. Malipayo naman kag kontento si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson sa pagvito sang presidente. Ginaabi-abi man sila ang mensahe sang presidente nga dumilian na ang involvement sang politika sa pagpanagtag sang assistance. Sa pagpirma ni Marcos sa Republic Act No. 12314 o kunang 2026 General Appropriations Act kahapon sa Malacanang, ginsiling-siling nga ang veto nagatuyo nga masigurado nga maggasto ang pondo sa gobyerno santo sa kunano ang prioridad sang national government kag kunano ang interes sang nasyon. We are committing to implement a budget that serves the people, totaling 6.793 trillion pesos. The national budget is aligned with our medium and long-term development plans and vision, reflecting our investment in the Filipino. And yet, the passage of the national budget is only the beginning, because today we commence with the most difficult task, to ensure the proper execution and instituting true accountability. The 2026 national budget shall sustain our momentum in education reform, in health protection, in food security, in social security, and in job creation. Nabalian ang kabayin sang mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa alas 6 sa Agasaylo kita sa nagapanguna nga balita lokal. Ginatudlo nga ang pagklog sa mga debris sa drainage sang Iloilo Central Market ang rason sang pagpuswak sang tubig kag pagkaguba sang tile sa merkado. Ini ang base sa resulta sang ginpatigay nga joint inspection sang SM Prime Holdings Incorporated, Local Economic Enterprise Office kag City Engineers Office kahapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Joy Fan Telaga Gorzal, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, iyagin pahayag nga agud malikawan ang masunod nga kaangay nga insidente, magadugang sang water pump sa Iloilo Central Market, agud nga mapadasig ang pagpagwa sang tubig padulong sa main drainage system. Bangod sa nga mga natabo, 8 ka vendors ang naapektuhan. Sa 3 ka vendors, ginabulubanta nga masobra 229,000 pesos ang balor sa mga produkto nga nahalitan. Sa bahin sang rice and grains, naglabot sa 81,000 pesos ang balor sang 74 kasakos ang bugas nga nabasa. Sa kabugusan, ginabulubanta nga masobra 311,000 pesos ang kabugusan nga balor sa mga produkto nga na-damage. Sa Buluwas dira, ginpahayag man nga ang mga claim sa mga vendors ginsubmit na sa kontraktor. Ginpasalig nga mayara sang 100% nga refund para sa mga apektado nga vendors kag iga-release ini gilayon. Padayon naman ang close monitoring sa city government kag mga concerned agencies agud masiguro nga hindi na maliwat ang pareho nga problema. Based sa ilang findings, dito nagagwa nga may mga debris nga nag-clog sa drainage system sang market. Parte naman sa mga damaged products, ang ini nga mga claims iga-submit sa contractor para sa assessment kag 100% ang full refund, no? Ang pagabayaran sa mga apektado naton nga mga vendors. Kag ang refund ang i-release gilayon bangod nga i-advance ni sang contractors para hindi na maghulat pa ang aton sini nga mga vendors. Si Joy Fan Telaga Gorzal, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 10 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Sa iban pang balita lokal, naglabot sa 200 o kung masobra pa ang mga manugpang isda sa 12 ka kabaranggayan sa Banosang Concepcion, Iloilo
nga nagubaan sa ilang mga pump boats bangod sa mabaskog nga balod dala sa sea lines ang tamlaglang. Sa interview sa Bombo Radio kay Ensign L. John Gang, spokesperson sang Philippine Coast Guard Iloilo, iyagin pahayag sa ginpanigayon nga assessment kaober ang local government unit 216 tanan ka motor bangka ang nagkalaguba. Sa sining nga numero 172 ang partially damaged samtang 44 naman ang totally destroyed. Magluwas sa mga motor bangka mayara man sa mga cottages nga naapektuhan kag iban ang nagkalawasak gid. Ginatingo naman sa local government unit nga matagan sang bulig ang mga naapektuhan nga mga pumuluyo. Ang ato na Coast Guard dito, ma'am, no, naga-render man sang kung ano ang posible nila nga mabulig. Mag-coordinate lang kami, ma'am, sa local government unit dito and sa BFAR naton. 213 ka mga fisher folks ang apekto ni ma'am, no, ang aton nga shoreline nagdala sa mabaskong hangin kag dagkop nga balod. Sa subong, ma'am, no, nag-allow na kita sang pagbiyahe sa aton mga fishing bangka, motor bangka, since sa subong naman naton nga panahon is mahina na naman ang huyop sang hangin kag ang aton nga dagat, ma'am, is kalmado na. Nabarihan si Ensign John Gang, spokesperson sa Philippine Coast Guard Iloilo. 11 minutos na nakaligad sa alas 6 aga nagdangat sa 166 million pesos ang kapugusan nga balor sa illegal nga droga ang nakumpeskar sang Iloilo Provincial o kun Iloilo Police Provincial Office o kun IPPO humalin Enero 1 tubtob Desyembre 31, 2025. Ginapugusan ini sang 24.5 kilograms sang shabu kag may 1 ka kilo nga marijuana nga nagabalor sang 11,000 pesos. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, iagin pahayag ngayon ang resulta sang maayo nga kampanya kontra sa droga kag pagsalig sang publiko sa mga kapulisan pinaagi sa paghatag sang impormasyon. Suno kay Aranio, yara sa 371 ka mga madinalagon nga anti-drug operations ang natigayon sa sulod sang among nga tuig nga nagresulta sa pagkadakop sang 515 ka mga drug personality. Nagapasalamat man ang pamunuan sang IPPO sa publiko nga nagbulig hatag sang impormasyon agod nga matigayon ang among drug operations. Tama ka baskog ang pagsalig sa aton sini nga mga pumuluyo pagi sa paghatag sini sang information, it is nga nangin rason ang aton sini tuman kadako nga confiscation for 2025. May ara kita nga natigayon sini nga confiscate nga illegal drugs, particularly the shabuno, almost 24.5 kilograms ini kag may value ini nga almost 166 million pesos. May ara kita nga natigayon sini nga 371 operation, successful operation sini kung sa diin may ara nga dakop nga 515 ka mga drug personality. Si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 14 minutos na makiligan sa alas 6 sa aga. Sa ibang pang balita lokal, nagkalaylain nga mga aktibidad ang ginprepara sa local government sang Buenavista, Guimaras para sa nagahilapit nga 19th Panayag Festival sa mga tuig. Ang nasabit nga aktibidad mag-umpisa Enero 9, tubtob Enero 18. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Buenavista Mayor Samuel Gomarin, iagin pahayag nga ginapasiguro nila nga hindi lang ang mga lokal nga pumuluyo sa Buenavista maga-enjoy sa mga aktibidad nga magahiwaton kundi amuman ang mga turista. Sa ining aktibidad mayara sa mga cultural presentations, agri-trade fair exhibit, barangay float competitions kag linay sang Buenavista 2026. Mayara man sang nagkalailain nga mga water activities ang ginpreparar kangay sang baroto race kag ang bagong aktibidad nga jet ski race. Samon pagpagagaton kabay nga mangin kaupod na akong gamo, maging partner na akong gamo. Bangod nga nagaupod kita sa isa ka development nga nasandig sa kultura, tradisyon, kag aspiration sa isa ka Banwa. Ikato ka mo diri sa akong Banwa. We will let you know and ipakita namon sa inyo kung ano ang ari sa pinalangga namon nga Banwa.
Nabarian si Mayor Samuel Gomarin sang Buena Vista, Guimaras. Ginpasiguro naman sang Buena Vista Municipal Police Station ang pagatag sang seguridad sa publiko kadungan sang kahiwatan. Sunod kay Police Captain Maria Jona Casoro, hepe sang Buena Vista Municipal Police Station, mayara na sang deployment plan para sa mga police personnel sa nagkalailain nga strategic area. Sagud mas siguro ang kalinong kadungan sang paghiwat sang festival. Ginalauman sa mga kapulisan nga mangin zero incident ang selebrasyon sang Palayag Festival bangod sa ginapatuman nga preparasyon kag koordinasyon sa nanoituhay nga mga ahensya sang gobyerno. And emergency response services to the local and foreign tourists who may come enjoy the celebration of Palayag Festival 2026. So our main objectives during the festival is to have zero major incident in the duration of our festival, reduce the fear of crime and increase the level of confidence of the stakeholders, and to ensure the safety and security of all individuals who may come and enjoy our festival. Nabarian si Police Captain Jona Casono sang Buena Vista Municipal Police Station. 17 minutos na makarigad sa alas 6 sa agaiban pang mga balita bantayan, makarigad lang ang importante nga mga pahanumdo. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 18 minutos na makarigad sa alas 6. Aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka pamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Bombo Weather Update. Sa aton nga mga kabombo, mangin maulanon kag magalumo na maramo nga parte sang pungsod bangod sang nanoituhay nga weather systems. Sunod sa State Weather Bureau, ang nag-apekto sa buong sa pungsod among shear line sa eastern section sang Southern Luzon, northeast monsuno ko namihan sa nabilin nga bahin sang Luzon, kag easterly sa nabilin nga bahin sang pungsod. Sa Visayas, posible ang pagluntad sang flash floods, kag ang pagkatipag sang duta bangod sang kasarangan tubtob mamunog nga ulan. May low pressure area nga na-monitor sa Guasang Philippine Area of Responsibility, partikular sa 725 kilometers na bagat na nakatundan sang Pagasa Island, Kalayaan, Palawan. Apag sunod sa Weather Bureau, posible nga hindi ini mag-develop sa bagyo. 18 minutos na nakaligad sa alas 6 sa agasaylo kita sa iban pa nga balita. Nagpanawagan si Ana Ilocos Sur Governor Chavit Singson nga magupod sa one-time, big-time rally batok sa mga alegasyon sang korupsyon sa flood control projects. Suno kay Singson, dapat matabo ang protesta as soon as possible. O kung asap, nagaplano manini nga magpakig-angot sa mga relihiyoso nga organisasyon nga nagapamatok man sa graft kag sa korupsyon. Kabahin ini sanggin panghambal ni Singson sa iyang press conference kung sa diin ginakusaran sini si President Bongbong Marcos kag si Anay House Speaker Martin Romualdez nga amo suno sa iya ang yara sa likod sang korupsyon. Yung one time big time, the soonest possible one time big time na rally, ASAP din. The soonest possible time, but I have to talk to all the religious organization. Lahat ng ayaw ng graft and corruption, lahat ng Pilipino, kaliwa o kanan, masisino. Basta sama-sama po tayo lahat para mahinto na itong garapalan na pagnanakaw ng kaban ng bayan. Samtang ginhangkat man ni Singson si Anay House Speaker Romualdez kag si President Marcos sa isa ka debate. Suno sa iya handa siya nga magkadto dito sa Malacañang. Before I answer question, I have another message to my former friend, Bongbong Marcos. Honorable Bongbong Marcos and Speaker Martin Romualdez, with your permission, I'm going to Malacañang alone to challenge you into a debate about this press con with all the media as a witness. Thank you.
Ang mensahe ni Singson sa iyang former friend. Wala naman ginsapak sang Malacañang ang hangkat sini nga debate. Suno kay Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, wala dapat ginapaagi sa debate ang away batok sa korupsyon, kundi paagi sa paghulag kag pagpasabat sa mga tawo nga involved. Pahayag ni Castro, masako ang presidente sa pagpaumwad sang kabuhi sa mga tawo kag sang ekonomiya sang Pilipinas. Ang kinahanglanon suno kay Castro, amo ang maayo nga panggobyerno kag indi ang pagpakuno-kuno lang sa atubang sang media. Oras sa Bombo 21 minutos na magrigad sa lasay sa aga sa ilukitas sa nagapangunang nga balita international. Nag-plead sang not guilty ang deposed leader sa Venezuela nga si Nicolas Maduro kag ang asawa nga si Cecilia Flores sa sampaw-sampaw nga mga kaso nga ilagan atubang sa Estados Unidos ng Amerika. Ining nagalakip sang drug terrorism conspiracy, cocaine importation conspiracy, kag possession of machine guns and destructive devices. Ining ilauna nga pagatubang sa korte sa New York matapos ang operasyon sang militar sang Estados Unidos ng Amerika nga nagdakop sa ila sa Caracas o kanang capital sang Venezuela sang Sabado sang kaagahon. Sa iya pagatubang sa hukom nagpahayag si Maduro nga inosente sa kag disente sang sahi isang tawo. Gindugang maniya nga sa gihapon ng presidente sang Venezuela kag ginkidnap naman sa halin sa iya balay sa Caracas. Gintawag man sini ang iya kaugalingon nga prisoner of war. Sa piyak nga bahin sa Venezuela, formal na nga nagpanumpa ang parliamentary leader nga si Delcy Rodriguez bilang acting president. Natabo ang oath sa kadlaw matapos ang mando sang Supreme Court of Justice bangod sa pagdakop sang US kay Maduro. Sa kaangot dira nga balita, ginpatpat sang isa ka legal expert kag manunudlo sa Far Eastern University nga si Attorney Josiah David Kising nga hindi husto para sa international community ang pagdakop sang Estados Unidos ng Amerika kay Venezuelan President Nicolas Maduro. Sa interview sang Bombo Radio sa abogado, ginpahayag niya nga wala sang kinamatarong isa ka estado nga mag-aresto sang isa ka lider sang lain nga pungsod bangod ginaprotektahan ini sang prinsipyo sang international law kag sovereign immunity. Matabo lamang ang pag-aresto kung mayara sang klaro nga permiso o kung mandato halin sa nagakaigo nga international body. Ginpaatag ni Kising nga hindi pwede gamiton sang Estados Unidos ang ilang nga domestic law agod nga i-justify ang hulag o kung himuon sini batok sa isa ka foreign leader. Suno pa sa iya nga kinahanglan nga sundoon sang United States ang due process kag ang ginapatuman nga rule of law sa international level. Ginpahayag pa sini nga ang isyu may kangtanan sa economic interests, ilabi na sa oil industry. Suno pa sa iya, wala man gintago ni United States President Donald Trump nga may corporate kag economic intensyon ini sa likod sang pagkuha sini kay Maduro. Dugang pa ni Kising, madugay na nga target sang Estados Unidos ang Venezuela. Ginlaragway niya ini bilang porma sang imperialist aggression nga nagalakip sang economic sanctions, political pressure, kag posible nga act of force nga mahimo nga matawag nga act of terrorism kung basehan ang international law. Ginpahayag man nga ang amo nga lihok hindi dapat manginormal o kung hindi dapat pag-normalize bangod klaro nga paglapas ini sa lahi. Ginpanawagan man sini ang pagbutang sang mas dako nga pressure sa Senado sang Pilipinas kag sa iban pa nga mga institusyon sa international nga level agod masunod ang rule of law kag malikawan nga masundan ang kaangay sini nga hitabo sa iban pa nga mga pungsod. Lagi natin sinasabi na dapat may rule of law, and that applies to every member state. Hindi ito pwedeng may special treatment yung malalaking bansa porket na malalaki sila o malalakas na bansa porket malalakas sila. Diba? It applies to everyone. And again, under the UN Charter, it prohibits member states to conduct acts of aggression against another state. So hindi ito tama, no? Hindi ito nararapat. At in fact nga, even certain members of Congress ng United States have voiced opposition against this, even from the Republican Party, even from the party of the president himself. So this is a bipartisan issue, even in the United States. So nakikita natin dito na hindi ito something na hindi ito normal at hindi ito dapat maging normal. Si Attorney Josiah David Kising. 25 minutos na magrigad sa lasay sa aga. Iban pang mga balita, bantayan, magrigad lang importante ng mga panumdo. Ano bala ang dapat
Daan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo 27 minutos na makinig sa alas 6 sa aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Bombo Business News. Kabombo, sa aton dira nga mga motorista, epektibo na sa mga adlaw ang panibagong adjustment sa presyo sang produktong petrolyo. Sa gasolina may rollback ina nga 10 sentimos gid sa kada litro. Sa diesel nagtaas ang 20 sentimos sa kada litro. Sa kerosene nagtaas ang 10 sentimos sa litro kada litro. Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate, yan basa natin sa closing transactions. Ang Bankers Association of the Philippines sa Kunbap, kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon, 59 pesos and 13 centavos ang bayad sang isa ka US dollar, 7 pesos and 56 centavos ang bayad sang Hong Kong dollar, 45 pesos and 79 centavos ang Singapore dollar, 15 pesos and 70 centavos sa Saudi Riyal, kag 69 pesos and 4 centavos ang bayad sang euro. Magabalik ang transaksyon subong adlaw. Oras sa Bombo 28 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Sa balita na sa inampang sa padagsang tennis, ginlutos ni Alex Ayala kag sang American partner nga si Ivanovic sanday 7-time Grand Slam champion Venus Williams kag former world number 3 Elina Svitolina. Natapo ini sa round of 16 sang ASB Classic Women's Doubles sa New Zealand nga nagtapos sa score ng 7-6, 6-1. Nagkalampuas ang Filipino-American pair sa mabunlay nga opening set. Antes nila na dominar ang masunod nga set nga mong nagpadaog sa ila batok sa 45 anyos nga si Williams kag 31 anyos nga si Svitolina. Isa ini kadako nga kadalagan para kanday Ayala ila binabangod kabugusan nga 16 Grand Slam doubles title sa ginauyatan sa ila ginatubang decorated duo. Sa numero nga ini si Williams nga ay WTA World number 1 ang mayara na sang 14 doubles crown sa iyang pangalan. Magluwa sa ilahampang sa doubles, balantayan man sa Ayala sa singles event last 2 karon sa hapon, batok kay Donna Vekitsang Croesa. 29 minutos na nagaligad sa alas 6 sa aga balita sa entertainment. Ginafiyastahan sang netizens sa mga litrato nga ginpost na day Bini Joanna kag sang rapper-songwriter nga si Costa Clee. Ini matapos na natesyaran sang publiko nga pareho ang mga lugar sa Vietnam nga ilang nga ginflex sa ilatag sa social media account. Naintriga ang fans kung magkaupod sila sa mga pungsod bangod sa pareho nga tourist attractions nga yara sa ila pictures kaangay sang Temple of Literature, Old Quarter, Caguan Kim. Nagdugang man sa espekulasyon sang netizens ang cryptic post ni Jo sa X nga nagasaling, 2026, I choose my own happiness without guilt
without explanation. Bisan nga madamo na nga netizens ang naga-judge kag naglukso sa konklusyon nga naga-date ang 21 anyos nga P-pop star kag ang 29 anyos nga rapper. Madamo naman ang nagdepensa kay Joanna. Mayara naman sa nagpanawagan sa Bini leader nga i-debunk ang mga issue. Si Costa mo ang anay karelasyon sang vlogger nga si Zainab Harake nga subong misis na sang Filipino-American basketball player nga si Bobby Ray Parks o kon Bobby Ray Parks Jr. Una na nga ginbulgar ni Zainab ang mga pagpangbabay ni Costa nga amo ang naguba sang ilang nga relasyon. Oras sa Bombo, 31 minutos. Makiligad sa alas 6 sa aga. Kabombo na bariang kag nalantawan mong kabukusan nga pangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat, adlaw kita subong sa Martes, Enero 6, 2026. Magasunod ang Bombo Report Second Edition. Kami ang imo naging newscaster. Bombo G sa padiyo. Kang Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies.
Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo Philippines Standard Time 42 minutos makaligad sa takna. Alas 6 saga. Welcome sa Bombo Reports second edition. Martes petsa 6 sa bulan sang Enero tig 2026. Sa mga headlines, mga vendor sa Iloilo Terminal Public Market nagpabutyag sang ila sining hibubunot. Nga daw kasubong nga way kuno sa miginahimo ang ila sining presidente may kantanan sa concern nila sa sining mga bulante. Di hambal sa pila ka mga stall owner sa sulod sa merkado. No, ti paano ni pag-income namon kay ang mga baligya sa mga bulante sa sagwa mo man baligya namon di sa sulod. No, ti kun ikaw bumalakal be, no, mapasulod ka pa kun may ara dam lang sa sagwa. Ang aton malasan ni, no, nga win-win solusyon pangitaan isang pwesto, no, mga bulante naton kag kun anong mga pwede nila mabaligya nga ti mabaki-baki bla. No, sa aton sa nga pagpangalagad. Di ko na mo dablanis plastada tani wala ni patukod ning bago sa ning merkado ho. Sa duga sa ning balita, i-check taman dugay-dugay report ni Bombo Brian Gonzales. What's the latest sa ning babae ba makluluoy man naglumpat us may parula warp. Ti mayo man kay mga tawo to madasig man nagpatigayon sang rescue to. Na wala niya nagduwa-duwa basta kun kinahanglanon malumpat kid mo. Ay, balong tabi, what's the latest? Sini naka-standby sa Piakalinya si Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian, sa report please come in. Yes, live kita diri karon no Bombo Jomar sa may area sang Parola Wharf sa diin na kagainan no na bulubanta pasado las 4 sang kagahon na Bombo Jomar. Naglumpat no ining isa ka babaye nga nagaedad no 47 anyos kagati nagapakilala sa nananari-sari gani nga address Tigbawan, mayara sang Dungon, mayara sang Gimaras
mayara man sang estansya nga ginamensionar ini nga nasambitan nga babayi nga nagalumpat no o kung ginabululigan sang aton nga mga jeepney drivers diri kaga mga tanod nga naka-standby sa area Bombo Jomar. Ang babayi no nagpabutyag nga naglumpat ini sa Parola Wharf nga hindi na niya gusto mabuhi Bombo Jomar sa pipila naton diri ka mga napakigangutan no Bombo Jomar nagpakilala ko na nakilala ini no ang babayi base man sa pagpanalawsaw kagati pagpamangkot sang pipila ka mga tawo diri nga nagabinuligay nga si Jonalyn Tapales no Bombo Jomar kagati sa liwat ang address ni hindi matumod kung diin gid ang eksaktong address kagyaman niya gin pahayag nga wala na siya sang pamilya no diri sa may sa syudad sa Iloilo. Mayara kita diri na pakigangutan man nga pila ka mga vendors diri no sa kapihan diri sa may area sa Gwa sa nga Parola Wharf kagati ila man nagin pahayag no Bombo Jomar nga masami nila makita nga nagalibot-libot ina diri no sa diri lang sa area sa palibot ang nasambitan ini nga babayi no Bombo Jomar kagati napakigangutan man naton dire ang isa sa mga nagabuligid no sa rescue sang nasambitan nga babayi nga nagalumpat sa may Parola Wharf si Mark Garcia isa ka driver no Bombo Jomar kaga iyagin pahayag nga ti sang ara sa tubig ini nga babayi nagakapyot ini no sa may fiber boat no Bombo Jomar kaga ti gin istorya sang babayi man no nga siguro driver man no sang ato na mapakigangutan kaga ti dito Bombo Jomar ginhabuyan nila sang kalat sang nakabuya sa fiber boat ang nasambitan nga babayi nga naglumpat diri sa may Parola Wharf kaga kaluyan Bombo Jomar nga nakatakas ini sa tubig o kon na rescue gid no sang mga pumuluyo mga concerned citizen tungod sila man nagpahayag nga makaluluoy ini nga babayi ginpapungko gilayon no sang mga naga-rescue sa isa ka pulungkuan diri no sa may babaw nga bahin sang Parola Wharf kagati gin napaklan sang tinapay agod makakaon Bombo Jomar kagin istorya gamay kaga sa pag-obserba naton man kagina sa area iyara ang aton nga mga kapulisan kagati nakarga na ini nga babayi kaga dalon no Bombo Jomar sa kun sa diin halimbawa abi sa ospital no Bombo Jomar probably agod ma-check no ang mental health kaga as well as ang physical no sang babayi kay wala man sang nakitaan nga ano man nga pilas ang nasambitan niya babae. Pero yari bila una pahayag ni Mark Garcia, isa ka driver diri sa area nga nagbulig. Nakita lang siya namon ma'am sira muna nag sa dalong fiber pasaka yung balance namon masaka hindi man sa magsaka sule daw nagbuya sa fiber pagbuya sa fiber niya buya sa namon kalat. Muna nagahawid sa fiber boat. Gawid. Dugay na siya dugay na gurma sir. Mga pila ka oras na. Oras na kay nakita sa mga alas 4:30 mo. Go sa bago na sa pasaka sir. Mga oras sir. Malang dugay. Muna sir. Ano sir, usually ka kita niya na natin sa babae. Wala. Bago natin. Bago lang sir. Pahayag may difference. Miyara sir. Sir, pila ka bilog ang may nagsalom sa loob? Wala may nanaog sa nagsalom. Inabuyalan sa kalat yung butong paigat sa may dungkaan kag pagbutong sa kalat ni wiran sa kamot. Butong. Identity sir mga pila ita. 47. 47. Tigbawan, may dongon, may gimaras. Distansya. Address niya naman. Pero ang pangalan niya sir, maistorya taman sila ng kwan. Matatong pangalan niya. Pero wala information. Wala. So, ano sir, may mga pilas na? Wala. Walang kita. Nabatian Bombo Jomar si Sir Mark Garcia isa ka driver dire kagati gani
nung nabatian nila unang may nagatagasak no sa tubig amo na nga checyar no sang mga concerned citizen diri sa may area sang Parola Wharf. So baliway Ini, pa no, sang pamilya nga nagkadto da Bombo Brian. wala no actually Bombo Jomar sa panalawsaw naton ang mga kapulisan na mismo ang nagdala sini sa iya sa ginkarga no sa patrol sang ato na abtan no Bombo Jomar kag for further check up no sang nasambitan iya nga babae pero pamilya per se no Bombo Jomar wala sang may nagkadto nga immediate family agod mag secure sang nasambitan nga babae. So mo na lang yung panawagan nato no sa mga nagapamati basi kung may mga nadulaan sila sa mga himatabla Bombo Brian. Basi pwede mo ma-describe lang bin physical sini mga bayo sini sa mga posible sini nga ma-describe Bombo Brian basi ko na dula mga himata nila bla. Okay, ang babae nga ni no Bombo Jomar may soksok kagaina nga checkered no nga t-shirt no kagati ko na sa physical attribute ko na kita maglantaw Bombo Jomar medyo maunod no ining nasambitan nga babayi. Come again Bombo Jomar? Kun ko medyo sabi. Yes, correct no Bombo Jomar kaga naka shorts man ini no duag itom kagati hindi mo man gani makitaan kung sa physical attribute no Bombo Jomar nga daw pinabayaan no ining nasambitan nga babayi kagati sa buhok ya naman niya Bombo Jomar kun i-describe naton base man na sa aton nga nakita ang hindi man na siya long hair no Bombo Jomar ang buhok piasta lang sa may abaga yon kag ang edad no yara gid no sa 47 years old kag amo naman no Bombo Jomar ang iya sini nga no be ang panit ano do medyo maplo puti-puti sa do medyo milomilomon. Kung kita maglantaw no hindi man na siya maputi Bombo Jomar nga as in puti no. Sakto lang no kun aton sini-describe ang iya nga panit. Pero kagay niya siguro nagpalamuti na siya Bombo Jomar tungod sa klawigon niya sa tubig no nga nagtiner sa diri no sa pag-iya nga pagalumpat diri sa Maya Parola Wharf. Ang fiber boat ni Bombo Jomar no nga makita dira sa aton nga mga kabombo actually diri ginadi nakaangkorahe kaga napakigangutan naton diri no, ang chief engineer sa nga nasambitan ng fiber boat nga si Sir Rolando Magabo kaga iya ginpahayag nga ginahulat ini ang papeles sa nga nasambitan nga fiber boat kag wala pa ini nagabiyahe no Bombo Jomar naka-standby ina di sa area kagati tingala gani siya nga ang kalat no Bombo Jomar wala na sa husto kuno insakto nga plastada ko na sa diini ginabilin kagati ginpahayag mo ning gingamit nga kalatman sa pag-rescue sang nasambitan nga babae kag nagpasalamat man nga wala nagsulod kaga wala sang further nga mga damage abi sa nasambitan nga fiber boat Bombo Jomar kaga wala man na ano o kung wala sang malain na tabo sa babae nga nasambitan. Yari bladog ang pahayag ni Sir Rolando Magabo ang chief engineer sang nasambitan nga fiber boat. Ano kay plastata dugay-dugay ang interview diri ni Bombo Brian sa boat captain no dito sa nagamanage to sa sakayan no sa aton sini nga pagpanglagan ti pasalamatan talang kay na tulpangdan ba makon mo basi kun way tulpangdan ba so nin tabo kag sa mga kapulisan naton kay gin-take over nila ni hindi gid anay nila pagbuyan ni no siguraduhon anay ni ko dinhi plastar ni kay basi kun magbalik to kag malumpat na liwat no ito man gid pangayo. Sa aton sini nga mga kabombo magluwas ti kun may pamilya sini nga mag-claim no magkadto abi ko nagapamati ang pamilya sini nga natungdan coordinate kamo sa PNP naton police station 1 o Congress Bombo Radio para mabalidate kun inyo gyud man matao kay daw ka delikado ni no sa mo sini karon nga sitwasyon ni Benegenti basi ko may diferensya gilantaw nga posible may
may diferensya ti ilang taon tani kun anong assessment sila beliwat ang kabahin sa pahayag sa sining interview diri sa Bombo Radio. Sa inyo ba to, sir, o ano kayo dito sa Bantay ako din sa perito. Oo. Anong posisyon mo, sir? Chief engineer. Oo. Bali, sir, nagabiyahe ito? Hindi nagbibiyahe dahil hinihintay pa ang papeles. Okay. So, ilang months na dito yan, sir? 2 months or 1 month na. So, talagang dito yan Parking. Hinihintay ang papeles. So, kanina nalaman niyo, sir, na may babaeng tumalon dyan mismo, no, sa ilalim ng... Nagulat nga ako na tanggal ang tali. Oo. Tapos, reklamo ko sa gwardiya nga tinanggal yung tali. Oo. Sabi ng gwardiya may tumalon sa tubig. Kaya yan ang ginamit na pang sagip. So far, sir, wala man sabing kung ano. Buti na lang kayo kita agad, Bombo Brian. Mabuti na lang, no, Bombo Jomar, at nakita agad at naagapan according man sa mga jeepney drivers dire. Pero kung nadugayan, no, Bombo Jomar, sa seryoso nga istorya sang mga driver dire nga responde, no, Bombo Jomar, siguro wala sila kabalo nga nalumos gid ining nasambitan niya babae kag dako gid nga ila pagpasalamat kag ti kun sa iban pa nga termino relief, no, para sa ilang ti na rescue gid ining babae kay sila man mismo Bombo Jomar naluoy sa nasambitan iya nga babae kag sa ato, no, nga mga kabombo dra, no, hindi lang sa mga nagasufrer abi sa mga mental health issues, Bombo Jomar, o kun mayara sa mga kasubo abi nga gakabatsagan pwede gid, no, kigangot diri sa Bombo Radio kagati para ma-coordinate manaton sa aton nga mga mental health doctor sabi Bombo Jomar kag sa iban pa departamento nga ti makabulig gid, no, sa paggatap na sini sang kaangay nga mga insidente. Thank you gid, Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Brian Gonzalez sa mga pamilya nga natungdan sini pwede nyo gidi validate diri karon sa police station number 1 magpakigangot kita sa may pinakamalapit sa nga police station bisan sa probinsya sa inyong nga police station pwede man na i-coordinate lang sa bahin sa province diri sa city ho kay may mga connection man ang aton sa nga kapulisan para madasig, no, kag sendan kamo to sang picture kung maka-coordinate kamo dis Bombo Radio ho para at least nga ma-validate ni Dugang, no, kun imo gayman kun inyo gayman ning himata karon nga natikayon tong ma-rescue sang mga pumuluyo. 57 minutos makaligan sa taknang alas 6 sa Agaba Kulabos naging tiyempo ta diri sa aton sa nga pagpangalagan standby na sa dalagwan sa nga balita sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Agon makakinot sang tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ika-6 sa buwan ng Enero sa taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, Embahada ng Pilipinas sa Colombia, wala pang nakikitang senyales ng spillover ng kaguluhan sa Venezuela. Mga Pinoy hindi pa rin po humihiling ng repatriation. Sa international news naman, Venezuelan President Nicolas Maduro at kanyang asawa naghain ng not guilty plea. Samantala, Delcy Rodriguez naman formal nang nanumpa bilang interim president ng Venezuela. Sa ibang mga updates tayo mamaya sa ating balitang lokal, Chavit Singson naniniwala makapatalsik si Pangulong Marcos kaugnay sa manumalyang flood control projects. Ang dating gobernador, hinamon din si Pangulong Marcos ng debate. Liquor ban naman ipapatupad sa Maynila para po yan sa kapiyastahan ng Jesus Nazareno 2026. Mahigit 18,000 na kapulisan i-deploy. Abangan sa ating weather update mamaya, isang low pressure area na buo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Mga pagulan, inasang magpapatuloy pa rin hanggang ngayong araw. Ulat naman po mula sa lalawigan, lokal na pamahalaan ng Albay, mahigpit na binabantayan ang palibot ng Bulkang Mayon matapos ipagbawal ang mga aktibidad may kaugnayan sa turismo. At sa sports balita, ang A-Division World Champion na si Manny Pacquiao kinilala bilang sporting icon sa Dubai. At live nationwide via satellite, tumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Wala pang nakikita ang Philippine Embassy in Colombia na sinyales ng posibleng spillover sa nangyayaring kaguluhan doon sa may Venezuela. Saklaw ng naturang embahada ang Venezuela at Ecuador, tatlong bansa na pawang nasa South America. Sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Consul Judy Razon, sinabi niyang nanatiling kontrolado o limitado sa loob ng Venezuela ang tensyon sa naturang bansa mula nang magsagawa ng military raid ang US na nagresulta sa pagkakaresto nitong si President Nicolas Maduro. Ayon sa Philippine official, binabantayan ng embahada ang lahat ng pangyayari sa Venezuela upang matukoy ang posibleng epekto nito sa iba pang mga katabing bansa, lalo na sa dalawang iba pang bansa na nasa jurisdiksyon ng embahada. Batid din aniya ng pamahalaan ng Pilipinas ang political tension sa pagitan ng US at Colombia, tulad ng naunang tension sa pagitan ng US at ng Venezuela bago pa man ang ginawang pag-atake ng US. Hindi po natin muna yan nakikita at as of now, although we anticipate that based on actually nag-issue po ang Colombia ng statement that they increase the security, so tayo po ay sumusunod din sa mga abiso ng Colombia, so nag-iingat din po tayo dito. The government Kasunod naman ng pagkakaresto nitong si Venezuelan President Maduro, naglabas na ang Colombian government aniya ng advisory ukol sa agarang paghihigpit sa seguridad sa naturang bansa. Agad naman niyang tumalima ang embahada ng Pilipinas sa naturang bansa sa mga patakarang inilatag ng Colombia. Kaakibat yan ng pinatutupad na heightened security kasunod ng pag-aresto kay Venezuelan President Maduro. Nakabantay din ang embahada aniya sa sitwasyon ng mga Pinoy na naroon, kasama ang regular na pag-update sa kalagayan ng bawat Filipino community. Dito po sa Colombia, nakamonitor din po tayo sa developments dahil tayo nga po syempre may relasyon ang Colombia din sa Venezuela. Alam naman po natin yung mga political tensions ng Colombia sa US. So continuous din po ang monitoring namin dito sa bansang Colombia. Pahayag po yan ni Consul Judy Razon sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Bombo International News.
Naghain ng not guilty plea si Venezuelan President Nicolas Maduro sa pagharap niya sa korte sa New York Southern District Court. Naharap siya sa mga kaso ng indictment kasama na ang narco-terrorism conspiracy at possession of machine guns and destructive devices. Maging ang kanyang asawa na si Cecilia Flores ay kasabay din nitong naghain ng not guilty plea. Kasama nila ang kanilang abogado na si Attorney Barry Joel Pollack na siyang tumayo bilang legal representatives ni WikiLeaks. Ang founder po yan ng WikiLeaks founder na si Julian Assange. At isinagawa nga po ni Maduro na siya ay iginit po ni Maduro na siya ay inosente at hindi rin siya guilty, disente at nananatiling pangulo pa rin ng kanyang bansa. Tinanong din ito ng judge sa korte at sinabi niyang siya ang pangulo pa rin ng Venezuela na dinukot at ngayon ay isa ng prisoner of war. Itinakda naman ang susunod na pagdinig sa kaso sa darating na Marso 17. Naging maigpit din ang ipinatupad na seguridad sa kapaligiran ng korte dahil dinagsa ito ng mga pro-Trump na protester. Samantala sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, formal nang nanumpa bilang acting president ng Venezuela si Delcy Rodriguez. Pinangunahan ng kapatid niya na si National Assembly President Jorge Rodriguez ang panunumpa ni Delcy. Si Delcy Rodriguez ay vice-presidente nga ng naaresto na si Nicolas Maduro. Ang 56 anyos na interim president ay tubong Caracas na anak ni Jorge Antonio Rodriguez, ang leader naman ng Marxist movement ng Venezuela at siya ring founder ng Socialist League. Balik ko tayo sa mga kaugnay ding development. May kaugnayan pa rin po sa pamalat ng Pilipinas. Iniulat din ni Consul Jody Razon ng Philippine Embassy in Colombia na wala pang Pilipino sa naturang bansa ang nagpahayag ng interes na magpa-repatriate. Ito ay sa gitna ng tensyon sa Venezuela matapos maaresto nga si President Nicolas Maduro. Ayon kay Consul Razon, na tiling maayos ang kalagayan ng mga Pilipino batay na rin sa kolektibong pahayag ng mga Filipino community sa naturang bansa. Wala din niyang Pinoy na nanghihingi ng anumang assistance tulad ng pagdadala sa mas ligtas na lugar o pagpapalikas tungo sa mga natukoy na safe zone o iyong mga evacuation center. Sa kabila nito ay nanatilian niyang nakabantay ang Embahada ng Pilipinas sa sitwasyon ng mga Pilipino, kasama ang regular na paglalabas ng abiso para sa mga Pilipino roon. Marami sa mga Pilipinong nasa Venezuela ay nagtatrabaho sa religious sector, ngunit may ilan din sa kanila na may tuturing bilang seasonal worker, habang tinutukoy na rin kung may mga nagtatrabaho roon o mga Pilipinong nagtatrabaho roon sa kanilang oil industry, isa sa mga pangunahing kayamanan ng naturang bansa. Sa kasalukuyan, meron pong mahigit sa 70 Pinoy na nasa Venezuela batay sa official record ng Embahada. So far po sa mga balita po nila sa amin mula kahapon, maayos naman po sila, safe naman po sila, yun po ang pinaka-importante. Sa ngayon po wala naman po silang hinihingi pa sa atin, pero patuloy po tayong nag-aabiso sa kanila na mag-ingat at manatili po muna sa kanilang mga tahanan at mag-monitor po continuously ng mga balita. Pahayag po yan ni Consul Jody Razon sa exclusive interview pa rin ng Bombo Radio Philippines. Samantala, balik po tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Ang 4.5 billion pesos mula sa kabuang 11.8 billion pesos na Confidential at Intelligence Fund ng Office of the President para po yan ngayong taon ay alamin po natin yung mga karagdagang detalye dyan sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Tinapyasan ang confidential at intelligence funds ng Office of the President para sa fiscal year 2026. Ito ang kinumpirma ng Department of Budget and Management. Nasa 11.8 billion ang kabuang confidential at intelligence fund ng Office of the President sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act. Pero mas mababa ito ng 302 million kumpara sa 12.12 billion na confidential at intelligence fund noong 2025. Ayon kay Budget Secretary Rolando Toledo, sinusunod ng Malacanang ang umiiral na mga patakaran sa paggamit ng confidential at intelligence fund upang matiyak ang pananagutan at transparency. Sinabi pa ni Toledo, nakasaad sa joint circular ng DBM at Commission on Audit ang mga alintutunin sa accounting ng nasabing pondo. Dagdag pa ni Toledo, obligado
obligado ang Office of the President na magsumite ng ulat sa House of Representatives at Senado upang masubaybayan ang paggamit ng nasabing pondo. Nilinaw din ng Department of Budget and Management na ang mga hakbang na ito ay bahagi ng pangakong mas maingat at responsableng paggastos sa pambansang budget. Pakinggan natin si Department of Budget and Management Secretary Rolando Toledo. We just have to follow what is in the joint circular with the DBM and COA. So we have to follow those rules and regulations. That is the basically that we follow in terms of the accountability or accounting of the confidential fund and intelligence fund. And also, per our general provision, we need to report that to House of Representatives and Senate at the same time from the Office of the President. So it will be monitored accordingly. Okay. Nilinaw naman ni Executive Secretary Ralph Recto na hindi lahat ng 11.8 billion na confidential at intelligence fund ay para sa Office of the President. Ayon kay Recto, nasa 4.5 billion ang confidential and intelligence fund ng Office of the President, kapareho pa rin ito noong nakaraang taon. Iginit ni Recto na nanatiling transparent ang paggamit ng confidential funds ng Office of the President dahil direktang iniulat ito sa Senate President at sa House Speaker ng House of Representatives at sa Commission on Audit. Dagdag pa ng opisyal, ang pagsumite ng mga ulat sa mga nabanggit na institusyon ay nagsisilbing mekanismo ng pananagutan at pagbabantay sa paggamit ng naturang pondo. Sa kabila ng pagbaba ng Confidential and Intelligence Fund ng Office of the President, marami pa rin kumukwestiyon dito dahil maraki pa rin ang nasabing pondo. Pakinggan naman natin si Executive Secretary Ralph Recto. I think it is transparent in the sense that the OP reports directly to the Senate President and to the Speaker of the House. So the OP submits reports to the House of Representatives and to the Senate President. Samantala, siniguro naman ng gobyerno na magpapatuloy ang paglago ng ekonomiya ng bansa ngayong 2026 kahit tinapyasan ng pondo sa flood control project para sa taong ito. Ayon kay DepDev Secretary Arsenio Balisacan na ganitong mga nakalipas na taon tinatayang nasa 3/4 ng gross domestic product ng bansa ay bunga ng consumption spending. Base anya sa kanilang pag-aaral, mananatili ang consumption spending na ito na susuportahan ng employment, growth at remittances. Sa susunod na taon naman, inaasahan ang rebound sa consumer confidence sa bansa na magreresulta na paglakas ng consumption spending. Una nang inihayag ni Balisacan, lalago ang ekonomiya ng bansa ngayong taon. Kaugnay nito, inihayag din ng Department of Budget and Management na hindi ganap na inalisan ng pondo ang flood control projects. Ayon sa DBM, mayroon anyang inilaan na 15.7 billion sa ilalim ng foreign assisted project para sa pagpapatuloy ng mga kontratang dapat sundin ng Pilipinas. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 13 minuto mga kabombo makalipas ang alas 7 ng umaga. Binigyan ng palugit ang nagbitiw na si dating ako Bicol Party List Representative Elizalde Co hanggang sa Enero 15 para magsumite ng counter affidavit sa kasong plunder na inihain laban sa kanya na Department of Justice. Ayon kay spokesperson Polo Martinez ng Department of Justice, walang dumalo na abogado ni Co sa preliminary investigation nitong araw ng Lunes kaya binigyan siya ng palugit upang sagutin ang naturang reklamo. Ito ang unang kasong plunder na inihain ng National Bureau of Investigation laban kay Co sa Department of Justice, bagamat may isa pa siyang kasong kasalukuyang iniimbestigahan. Sa ilalim ng Anti-Plunder Act, ang plunder ay pagkamal ng hindi bababa sa 75 million pesos na ill-gotten wealth sa pamagitan niya ng serye ng iligal na aktibidad o gawain. Nauna na rin inilabas ang warrant of arrest laban kay Co at 17 iba pa sa kasong malversation na nagkakahalagayan ng 289.5 million pesos. Kaugnay po yan sa flood control project doon sa probinsya ng Mindoro.
Ibinunyag naman ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson na nag-ugat ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga pagbatikos niya noon sa 2025 General Appropriations Act o GAA. Partikular na ang aligasyon na mayroong blank items o irregularidad umano sa bicameral report. Sa kanyang The Grand Conspiracy Press Conference, sinabi ni Singson na naglabas noon ang dating Pangulo ng kanyang legal na opinyon noong Enero ng nakalipas na taon. Batayan sa payag ni Davao City Representative Isidro Ungab na nilagdaan ang budget sa kabila pa ng umano'y mga irregularidad. Iginiit din ni Singson na nais umanong patahimikin si Duterte bilang kritiko ng naturang budget at ipinakita ni Singson ang video ng pag-aresto sa dating Pangulo noong Marso 11 ng nakalipas na taon na anyay nangyari bago mailabas pa man ang warrant mula sa International Criminal Court. Mariing itinanggi naman ng Malacanang ang aligasyon. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, gawa-gawa lamang ang kwento ni Singson upang siraan ng Pangulo at iginiit na alam ng taong bayan kung sino ang tunay na makabayan. Sa kaugnay pa rin pong mga development mga kabombo, inihayag naman ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson na pupunta siya sa Malacanang upang habulin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tinukoy niyang dating kaibigan para magsagawa ng agad-agad na debate tungkol sa umano'y maanumalyang flood control projects. Ayon kay Singson, dapat talakayin sa debate kung bakit nanatili sa kapangyarihan si Pangulong Marcos at kanyang mga kaalyado. Samantala, inihayag din ni Singson na ngayon lamang niya ihaharap ang umano'y ebidensya laban sa Pangulo at kay dating House Speaker Martin Romualdez na ayon sa kanya ay ipinagkaloob ng divine providence. Anya si Pangulong Marcos ay 68 taong gulang ngayong 2026 katulad ng kanyang ama noong 1986 o 40 years na ang nakalipas. At may simbolikong kahulugan anya ang numero 40 sa Biblia bilang pagtatapos ng bagong simula. Hinimok din ni Singson si Pangulong Marcos na sumuko na sa pulisya kaugnay ng kontrobersiya at huwag hintayin na mauwi ang kanyang kapalaran tulad na nangyari kay Muammar Gaddafi ng Libya na pinatalsik ng puwersa ng mga rebelde. Iniwala din si dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson na mapapatalsik si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng umano'y maanumalyang flood control projects ng pamahalaan. Sa isang press conference sa San Juan City, sinabi ni Singson na nananalig siya sa Diyos at sa mga himala at kumpiyansang may mangyayaring pagbabago. Inilahad din niya ang sinasabing mga ebidensya at testimonya kaugnay ng administrasyon ni Pangulong Marcos at ng kaniyang ama. Ayon kay Singson, mahalagang testigo umano ang government contractor na si Sara Diskaya na anyay umamin sa pamamagitan o pamamahagi ng kickbacks. Gayon din si dating Ako Bicol Representative Zaldico na mabilis umanong kinasuhan. Iginiit din niya na ang retiradong Marine na si Orly Guteza ay itinatago umano ni dating House Speaker Martin Romualdez. Dagdag pa ni Singson, pinili niyang ilabas ang mga revelasyong ito ngayong buwan ng Enero dahil sa simboliko ngang kahulugan ng bilang na 40 at tinawag ang issue bilang isang grand conspiracy o malaking sabwatan laban sa publiko. Update tayo sa ibang mga usapin mga kabombo, pero mamaya balikan po natin ang ilan pang mga kontrobersiya na bumabalot doon sa nangyarihong press conference na nagawa nitong si dating Governor Chavit Singson. Mag-update po muna tayo dito ho sa nalalapit na Nazareno 2026 o Kapistahan ng Jesus Nazareno. Si Mayor Isko ipinagutos po ang pagpapatupad ng liquor at firecracker ban sa naturang lungsod o sa lungsod po ng Maynila para yan sa Kapistahan ng Jesus Nazareno. May update po dyan si Bombong Gran Hilario. Ipinagutos ng kasagulang alkalde ng lungsod ng Manila na si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso na suspendihin ang pasok ng mga empleyado ng gobyerno sa darating na ika-9 na Enero. Bilang pangkikisa sa gaganaping kapistahan ng Pong Jesus Nazareno, walang pasok muna anya sa mismong araw ng selebrasyon ang mga nagtatrabaho sa gobyerno ng Manila. Alinsunod na naturang suspensyon ng pasok sa pinirmahang Executive Order No. 1 Series of 2026 na natural alkalde. Abang kanya nilinaw na ito'y para lamang sa nasasakupan o Manila government officers at hindi sakop pati ang nasyonal. Ngunit aniyay, may pasok pa rin ang mga trabahador ng gobyerno sa Maynila ang mga may responsibilidad o papel na gagampanan sa isasagawang traslasyon 2026. Narito si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso
ang alkalde ng lungsod ng Manila. Ito po ay suspension of work sa city government. Ulitin ko po, no? Dahan-dahanin po natin para hindi tayo malilito. Wala pong pasok sa trabaho ang City Government of Manila. At yung sa national, I will let the national government if they have announcement. Except sa mga empleyado ng city government ay mga taong involved sa paghahanda sa kapistahan ng Poong Nazareno. So yung any other offices ay hindi na po kailangan pumasok sa January 9. Nakapalob rin sa pinirmahang kautusan ang suspensyon sa klase ng mga estudyante sa lahat na eskwelahan sa Maynila. Ayon kay Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso, walang pasok sa lahat ng antas, mapapribado o pampublikong eskwelahan man sa mismong araw ng traslasyon o ikasyam ng Enero. Muli ating pakinggan ang alkalde ng Maynila. Classes in all levels in the city government of Manila to allow devotees to participate in the activities of the Feast Day of the Black Nazarene. Yan po ang Executive Order number 1. Walang pasok sa trabaho or empleyado ng gobyerno ng lungsod ng Maynila. Walang pasok sa eskwela, pribado at pampubliko. All levels. Please do share this information to your classmates or fellow teachers. Kaugnay sa magaganap na traslasyon sa ikasyam na Enero, mahigpit ring ipatutupad ang liquor ban sa lungsod ng Manila, partikular sa daraanan ng prosesyon. Bawal ang pag-iinom at pagtitinda ng alak sa loob ng 500-meter radius sa buong simbahan ng Quiapo at ruta ng traslasyon. Ayon kay Mayor Isko Moreno Dumagoso, nagawa na anya raw ito dati, mahigpit pa rin ipatutupad at ipagpapatuloy ngayong taon. Mali si Mayor Isko Moreno Dumagoso, ang alkalde ng Maynila. Second, Executive Order number 2, Series of 2026. Liquor ban on January 9, 2026 within the 500-meter radius of the Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazarene Quiapo Church and within, ulitin ko po, no? So sa paligid po ng simbahan, bawal po ang uminom sa kalsada, magbenta ng alak, at lahat ng dadaanan within the path of the translasyon. Dagdag pa ng alkalde, bukod sa liquor ban ay maghigpit rin ay pagbabawal ang paggamit at pagtitinda ng paputok sa buong Maynila o total ban ng firecrackers sa darating na ika-8 at ika-9 ng Enero. Ayon kay Senator Alcalde, ito anyay para sa kaligtasan ng bawat isa at upang maiwasan pati ang mga di kanais-nais na pangyayari at sitwasyon. Nag-uulat live para sa Bombo Network News ito. Si Bombo. Yes, Bombo Genesis. Yung mga liquor shop dyan sa may part ng Quiapo area, ano to, yung aabutin ng prosesyon, yun mismo yung pag-close dapat nila kasi bawal din magbenta, no? So, kung aabutin ng 24 hours yung prosesyon, yun din yung pag-close dapat ng mga liquor shop. Yes, Bombo Genesis, mahigpit patutupad ng lokal na pamahalaan ng lungsod na Manila yung liquor ban, lalo-lalo na doon sa mismong paligid ng Quiapo Church, basta sakop ng 500-meter radius at pati naman doon sa daraanan na traslasyon ay ani ni Mayor Isko Moreno Dumagoso na bawal din ang pag-iinom at pagtitinda sa mga daraanan, lalo na din sa 500-meter radius na sasakupan ng ruta. At payo niya, kung merong mga nakaimbak na alak sa loob ng mga tahanan, ay kanyang inabisuan ng mga deboto o yung mga tao na wag mo na minom sapagkat ito nga yung pakikisa sa traslasyon at manatili na lang sa bahay kung meron man. Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo Grant. Nag-uulat live para sa Bombo Network News ito, si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news information, Bast Radio, Bombo!
Pangbalita, kinastigo po ng Commission on Audit ang Department of Education dahil sa pagsama ng ghost students, hindi kwalipikadong benepisyaryo at estudyanteng mula sa mamahaling pribadong paaralan sa Senior High School Voucher Program para sa school year 2022 hanggang 2023 at mula 2023 hanggang sa taong 2024. Ayon sa audit report, may mga voucher beneficiaries na hindi makita sa monitoring visits. May maling school assignment at may mga estudyanteng nakalistang enrolled pero hindi naman pumapasok. Natukoy rin ang paulit-ulit na paglista ng mga benepisyaryo sa iisang paaralan o sa iba't ibang voucher participating schools. Dahil nga sa double billing at multiple entries, umabot na sa mahigit 800,000 pesos ang sobrang naibayad. Kabilang na dito ang 39 na estudyanteng may magkaparehong pangalan ngunit magkaibang learner reference number. At meron ding mahigit 700 estudyante na may parehong pangalan at reference number na nabill ng higit sa isang pagkakataon. Kinukoy rin ng COA ang kakulangan sa validation ng Department of Education at ang kawalan ng malinaw na eligibility rules doon sa naturang programa na nagresulta sa mahigit 3,000 estudyante mula sa mamahaling private schools na nakatanggap ng 62.9 million pesos vouchers noong school year 2023 hanggang 2024. Kaugnay nito, binigyang diin ng COA na dapat unahin ang mga kapuspalad na mag-aaral at iminungkahi ang pagbuo ng malinaw na pamantayan batay sa kita ng pamilya na sinang-ayunan naman ng panig ng Department of Education. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, nabuo po ang isang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility nitong alas 2 na madaling araw, ngayon pong Enero 6. Ulitong namataan sa layong 725 kilometers timog kanluran ng Pag-asa Islands, dyan po sa may Kalayaan, Palawan, at hindi pa ito direktang nakakapekto ngayon sa kalupaan ng ating bansa. Sa kasalukuyan mga kaumbo, natili pa rin pong mababa ang tsansa nitong mabuo bilang isang ganap na bagyo sa loob ng 24 oras. Gayunpaman, hindi pa rin sinasandabi o inaalis ang posibilidad na ito ho'y magiging bagyo kinalaunan at tuluyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon ay natili pong nakakapekto sa bansa ang shear line na paunahing nagpapaulan sa eastern section ng Southern Luzon. Nakakaranas din ng mga pagulan ng ilang bahagi ng Northern Luzon dahil sa pag-iral ng northeast monsoon o ito yung hanging amihan. Sa iba pang balita, inanunsyo ni dating Governor ng Ilocos Sur na si Chavit Singson ang pinaplanong one-time big-time rally laban sa korupsyon at inimbitahan ng mga kabataan, simbahan at lahat ng Pilipino na makiisa. Sa naturang rally, posibleng magmarcha ang mga ito patungo sa Malacanang. Sa ngayon, wala pang itinakdang petsa para sa posibleng rally at ang mga kalahok na grupo ang magpapasya kung kailan ito gaganapin. Kaugnay nito ay inaanyayahan ni Chavit ang lahat ng sektor ng lipunan na makilahok sa planong rally kabilang ang religious groups at uniform personnel. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pag-anunsyo ni Chavit Singson. Yung one time, big time, the soonest possible one time, big time na rally, ASAP din. The soonest possible time, but I have to talk to all the religious organization. Lahat ng ayaw ng grabe corruption, lahat ng Pilipino, kaliwa o kanan, masisino. Basta sama-sama po tayo lahat para mahinto na itong garapalan na pagnanakaw ng kabanang bayan. Samantala, sinita rin ni Singson ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at tinukoy ang umano'y multi-billion peso flood control projects doon sa Ilocos Norte bilang substandard o ghost projects. Kabilang dito ang mga proyekto sa Maysarat, Nueva Era Adams, gayon din sa Pasukin at Pidig na karamihan umano ay binayaran ng maaga. Sa tanong kung sakaling kasuhan siya ng sedisyon, kasunod ng kanyang mga pahayag laban sa Pangulo, matapang na sinagot ito ni Singson. Sabay nilinaw na hindi siya nananawagan para ipatanggal ang presidente, kundi para tumindig laban sa graft at korupsyon, kaya't hindi anya ito maituturing na inciting to sedition. Hindi ko sinasabi patanggal si Marcos eh. Just stand up against graft and corruption. That's not inciting. But yun na. Kung gusto nyo na ako kulong, kulong nyo na ako. I don't mind. By the way, for the information of everybody, they tried to file a plunder case against me. Hindi po totoo yun. Kung totoo yun, magpapakulong ako. Bahagi yan ang pahayag ni dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson.
Oras na natin mga kabombo, meron na ho tayong 29 minutes makalipas ang alas 7 ho ng umaga. Bago sa iba pang mga malalaking balita, makakausap po muna natin ang kinatawan ng Kamanggagawa Party List, Representative Eli San Fernando. Kaugnay po sa iba't ibang mga usapin. Kasama na ho dito yung flood control scandal, yan hong pagkakapirma ng 6.7 trillion pesos na budget for 2026 ng ating bansa at ibang mga mahahalagang bagay. Magandang araw ho sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Representative Eli San Fernando, sir, si Bombo Genesis at Bombo Ever po ito. Welcome sa Bombo Network News. Magandang umaga po sa inyong mga tagapakinig at lahat po ng taga-subaybay sa inyong programa. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Unang-una sa mga nais naming maitanong ho sa inyo, naging ano ba right term dito, umani ho ng iba't ibang reaksyon, ano? Yun pong ipinuso ninyo na litrato kamakailan sa inyo pong social media page. Kasama rin po yung post nitong si Congressman Leviste na magkakasama ho kayo kasama si Congressman Barzaga. Baka po pwede ho kaming bigyan ng context kung kamusta ho itong naging pagpupulong, Kong. Alam niyo ho kasi kami yung pinakamaiingay at mga controversial na neophyte representatives sa House of Representatives. So that meeting is a meeting kung saan po pwedeng mapag-usapan yun, po pwede namin pagtulungan ng mga issue. Alam namin at kinikilala namin pare-parehas that there are fundamental political differences between us. So hindi nangangahulugan na yung pagkikita at pagmi-meeting namin, yung lunch meeting yan actually nilibre ni Representative Leandro Leviste. Hindi nangangahulugan na pagsasantabihan noong aming mga pagkakaiba-iba. Kinikilala namin yun na meron kaming pagkakaiba-iba at hindi namin isasantabi yun kasi mahirap isantabi yun. Pero merong po pwedeng mga issue na pagtulungan. At it is in our best interest bilang mga neophyte representative na pag-usapan yon. Halimbawa, ay anti-corruption, transparency, at yung freedom of speech, yung kalayaan sa pamamahayag ng mga kinatawan gaya naming tatlo ni Representative Leviste at Representative Barzaga. So mas naging ganun yung daloy ng usapan nung nagkita kaming tatlo sa may Alabang, sa may Muntinlupa. Oo. Pero doon ho sa caption ni Congressman Leviste, sabi ho niya, nabigyan na rin ho kayo ni Congressman Barzaga ng kopya ng Cabral Files. Yeah, oo. Actually, kahapon ko lang yan, kahapon lang yan nakuha yung tinatawag na Cabral Files. At nabigyan ko na ng kopya yung mga nangihingi. Kung gusto nyo hong makakuha ng kopya, willing naman po ako magbigay sa inyo ng kopya. Kasi ang paniniwala ko dyan, simple lang. The more person na merong kopya niyan, the better. Kasi it's an issue of transparency. Pero yung mga nilalaman niyan, yung expose patungkol dyan, I leave it to Representative Leviste because that's his issue. Pero kung gusto nyo po makakuha ng kopya, I am more than willing to publicize it. After all, interest naman ng lahat na makakuha at makakita ng kopya nitong tinatawag na Cabral Files. Hindi ko pa nakita lahat, hindi ko pa nabuksan lahat kasi ang dami niyan eh. Pero yes, I am confirming na meron akong tinatawag na Cabral Files. Thank you so much sa offer, Kong. Doon po sa initial na nababanggit ninyo, although hindi pa ninyo nakita lahat, pero ano po nakita ninyo initially doon po sa files? Ano to? Ito yung mga allocables for the 2025 NEP. So, ito yung mga infrastructure projects na nakatilad-tilad per district. So, yung kopya na meron ako, ilang kopya lang eh. Hindi ko kasi sure kung yun na lahat yun. Pero I am confirming na ito yung mga infrastructure projects, allocables 2025 NEP per district. Sige, mamaya may bang follow-up din po tayo kung ano. Okay. Meanwhile, bibigyan natin pagkakataon si Bombo Weber with your questions, Bombo Weber. Kung ano naman po yung take po ninyo dun sa nilalaman po ng budget at pag-veto sa more than 90 billion pesos na unprogrammed appropriations po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Yung budget kasi positibo at negatibo. Positibo dahil may mga nakita naman tayo na ilang reforms. Nagsumikap naman ang Kongreso at ang administrasyon na magkaroon ng reforms. Nandiyan yung Open BICAM, tumaas yung budget sa education,
tumaas din yung budget para sa agrikultura. Pero nakakalungkot lang ho dahil alam niyo sabi kasi ni Executive Secretary Ralph Recto, sabi niya the 2026 budget is pork free. Kasinungalingan po yun, hindi po totoo yun. Tad-tad pa rin po ng mga discretionary style funding and allocation ng 2026 budget. Halimbawa po, nandiyan yung MAIFIP, yung medical assistance to financially incapacitated patients. Nandiyan pa rin ho yan. Nandiyan pa rin yung ilang mga ayuda programs na hindi yan ginalaw ng Pangulo. So we echo the statement of budget watchdogs such as Social Watch Philippines na itong mga nasa programmed na mga appropriations, nandito yung mga pinapanawagan ng iba't ibang mga interest groups and budget watchdogs na i-veto. Ngayon, patungkol doon sa unprogrammed appropriations, i-qualify natin yan. Isa dyan sa tinitignan natin na dapat vinito ni Pangulong Bongbong Marcos ay yung doon sa allocation para sa AFP modernization program. Di naman masama yan, pero meron ng nakalaan doon sa special purpose funds for the military. So ang lumalabas, may duplication. Total of around 90 billion pesos ang nakalaan dyan because of the na-retain yun doon sa unprogrammed appropriations for the AFP modernization program. So binabanggit natin na duplicate yan kasi meron na doon sa programmed appropriations natin yan. Ngayon, patungkol naman doon sa ilan na mga nasa unprogrammed appropriations, ito i-qualify natin kasi hindi naman lahat ng nandun sa unprogrammed masama. Pero nakakalungkot lang kasi halimbawa yung tinatawag nating CARS tsaka RACE under DTI, ito ay tinatawag nating industrial policy. Kasi yan ay mga programa na nakapatungkol sa pagsuporta ng gobyerno sa lokal na industriya natin, partikular sa manupaktura ng sasakyan. Nangangahulugan yan na magke-create yan ng trabaho, oportunidad at industriya sa ating bansa. Originally nasa NEP yan, tapos binago ng Senado, nilagay sa unprogrammed appropriation, tapos sa dulo vinito ng Pangulo. So ito yung nakikita natin, anti-developmental yan. Isa pa sa mga na-flag natin, meron pang mga BICAM insertion dyan. Halimbawa, yung 8.9 o 8 billion pesos na farm to market roads na hindi man lang yan dumaan sa House tsaka sa Senate. In-insert lang yan, ni-request lang yan ng BICAM. So these are the items that we question dito sa 2026 budget. There are developments, there are reforms, pero kasinungalingan na sabihin na perfect yan o perfecto ang budget na yan. O sasabihin halimbawa ni Executive Secretary Ralph Recto na pork free. Hindi totoo yung sinasabi ni Executive Secretary. Kumaga, let's be honest to the people. There are reforms, there are developments, there are positive developments, but to call it as pork free is an outright lie. Hindi niyan kumbaga pagsisinungaling yan, hindi niyan mapaglilingkurang maigi yung interest ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. So let's call it as it is. No, hindi perfect na budget yan. There are positive developments around it. Wag lang sabihin na napakalinis na ng 2026 budget. Alright. Follow up lang Kong doon sa sinasabi niyong pork funds. Magkano po ba yung halagang pinag-uusapan po natin dito na na-include pa rin dito sa 2026 budget? Do you have estimate? Oo, meron tayong, meron 138 billion pesos kasi ang panawagan ng mga interest groups and budget watchdogs such as Social Watch Philippines. Kasi ito mga kaibigan nating mga nagbabantay talaga sa kabangbayan. Ang pinapanawagan kasi kay Pangulong Bongbong Marcos, i-veto yung doon sa programmed appropriation, particular doon sa 138 billion pesos na ayuda funds. Hindi tayo against sa ayuda, against tayo doon sa paraan kung paano ginagamit itong pondong ito para sa patronage. Kasi highly discretionary ito Ang may control dito syempre yung mga politiko. Ang may control dito syempre yung ilang mga tao. Ngayon, sasabihin, meron namang special provision na hindi pinagbabawalan ang mga politiko doon sa distribution. Nasa distribution yun.
No, positibo 'yun, walang problema doon na ipagbabawal na yung mga politiko sumangkot doon sa distribution ng mga ayuda. Pero yung pamimili ng mga benepisyaryo, etc., highly ano pa rin 'yan, highly susceptible to patronage. So may control pa rin dyan yung mga politiko. That is why we are calling itong mga ayuda funds, mga discretionary style na funding na ito, dapat na veto ni Pangulong Bongbong Marcos. 138 billion pesos yan pag pinagsama-sama. Kasama na dyan yung MAIFIP, yung TUPAD, yung AIX, at iba't iba pa na mga ayuda programs. Kong, dako po tayo dito sa usapin naman po ng flood control scandal. Kontento po ba kayo doon sa bilang po ng mga napakulong bago pa man matapos itong taong 2025 tulad ng ipinangako po ni Pangulong Bongbong Marcos? Alam niyo, kasi sinusundan lang naman natin yung statement ng Malacanang, partikular ni Pangulong Bongbong Marcos. It was the President himself who said, walang Merry Christmas doon sa mga malalaking isda o sa lahat ng sangkot dito sa flood control scandal. Ngayon, they will say, meron namang napakulong sina Diskaya, tsaka yung ilang mga DPWH officials. Maglolokohan at magsisinungaling na naman tayo sa mga mamamayang Pilipino pag sinabi natin sapat na sila lang yung nakakulong. Kasi walang maniniwala na itong mga kontraktor at mga DPWH officials kinaya on their own na mangulimbat ng bilyon-bilyon, daang bilyong piso na worth ng mga proyekto by themselves. Sila na mismo ang nagsabi, may mga kasabwat sila, mga senador, mga congressman, mga nasa executive agencies. At ito yung hinahanap ng mamamayang Pilipino, ng mga manggagawat, ordinaryong Pilipino. Nasaan na itong pinangako ng palasyo na may makukulong na mga malalaking isda? Sinusundan lang naman ng publiko kung ano yung pronouncement nila . Sabi nila by Christmas. Nung hindi natupad yung Christmas, sinabi by New Year. Alam nyo, maiging na lang yan i-package better. Pero kapag nagsalita kasi sila na nagbibigay sila ng timeline, sila mismo yung nahuhuli doon sa mga pinagsasabi nila. So, hindi maiiwasan na isipin ng maraming tao, puro namang forma, puro namang postura, itong administrasyon, itong gobyerno, sasabihin may papakulong by this time. Pag dumating yung deadline na sila mismo nag-set, hindi naman matutupad. Tapos ang labas, sisisihin pa yung mga nagkwe-question. Parang ginagaslight yung mga nagkwe-question doon sa nasaan na yung pinangako ninyo. Kayo ang nagpangako niyan, kayo ang nagbigay ng deadline, kayo ang pumustura na sabi nyo may mapapanagot ng mga big fish, mga malalaking isda, yung mga from Senate, Congress at executive agencies, pero hanggang ngayon wala pa ring nakikitang resulta ang mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. So hindi natin masisisi ang maraming mga tao kung tinitignan nila na pambubudol ito at walang nangyayari doon sa paggulong ng investigasyon at pagpapanagot sa mga sangkot dito sa flood control scandal. Bombo Jen, baka may additional question ka pa with Kong? One last question na lang siguro kung Fernando, balik lang po tayo doon sa usapin po ng Cabral Files kasi dati may nababanggit si Congressman Ridon na pwedeng sampahan ng ethics complaint si Congressman Leviste kung sakaling sa pilitan na nakuha nga yung Cabral Files. Ngayon po at ibinigay na rin po sa inyo yung kopya ho nito, kayo ni Congressman Barzaga. Nais kong kunin siguro yung reaksyon po ninyo kung sakaling magkaroon ng ethics complaint or masampahan ng ethics complaint si Congressman Leviste na original na pinagmulan po ng files. Anyone can file an ethics complaint against any member of the House of Representatives. Even private citizens can file an ethics complaint. Yun, if they think na dapat sampahan ng ethics complaint si Representative Leviste, by all means, they have the right to do that. Ngayon, ang usapin kasi ay doon sa Cabral Files. Opo. Dapat ang pag-usapan natin yung merito, yung nilalaman noong Cabral Files. So tingin ko wala namang mali, wala namang problema doon sa pagsasapubliko ni Representative Leviste ng tinatawag natin na Cabral Files. And it is up to him to answer yung mga question revolving paano niya nakuha, ano yung method ng pagkuha. Pero more than that, ang added value doon sa pinag-uusapan natin, yung nilalaman ng Cabral Files .
Tingin ko mas importante yun. Kapag halimbawa, si Representative Lebiste, pinatawan in the near future, no, hypothetical situation, halimbawa, pinatawan ng karampatang sanction because of the issues revolving Cabral files, hindi natin maiaalis sa isipan ng mga ordinaryong Pilipino na bakit mas inuna nyo pang patahimikin o mas inuna nyo pang i-sanction si Representative Lebiste kaysa pag-usapan natin yung nilalaman ng Cabral files. So, nandoon yung particular interest ko ano ba yung nilalaman ng Cabral files? Isa publiko natin yan. Tapos hayaan natin na magsalita rin yung DPWH na pinanggalingan nitong Cabral files. As far as I know, ino-authenticate na daw ng ombudsman itong mga tinatawag na Cabral files at isa sa publiko rin naman ata nila kung ano yung findings nila dyan. But the point remains, itong nilalaman ng Cabral files, yung mga NEP allocables, mahalagang usapin ng bayan yan dahil pumapatungkol yan doon sa mga infrastructure project, lalong-lalo na sa mga flood control project na pinagmulan nitong napakalaking iskandalo na kinakaharap natin nung nakaraang taon at tumatawid hanggang ngayong 2026. So take note, wala pang malaking isda na napapanagot dyan. So it remains to be relevant. Whatever is in the Cabral files, it remains to be relevant. And it is an issue of transparency and accountability. And with that, I salute Representative Lebiste for having the courage to expose itong mga dokumentong ito. As to the ethics complaint, alam ko ready naman si Representative Lebiste na harapin yung mga isasampa o mga posibleng isampa sa kanya na complaint dyan sa Ethics Committee. Anyone can do that. Everyone has the right. Private citizen or member of the House can file an ethics complaint against any member of the House. So it is up to Representative Lebiste to answer the allegations thrown at him. But with regards to the Cabral files, dapat i-welcome natin yung pagsasapubliko at paglalabas ng mga dokumentong yan sa publiko. Okay. Thank you so much for joining us sa Bombo Network News. Congressman Nelly San Fernando, ingat po kayo, sir. Maraming salamat po at Happy New Year sa lahat. Ang kinatawan po ng Kamanggagawa Party List si Congressman Eli San Fernando, kaugnay pa rin po sa ilang mga mahahalagang usapin. Pangunahin po dito yung budget for 2026, Cabral files at iba pang mga mahahalagang usapin. Star Nation, bago sa iba pang malalaking balita, usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo na buti na lang ang tangkad ko? Hanggang ngayon, iyan pa rin ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Buti na lang ang Cherry Pure Syrup na may CGF tulong sa proper growth and development ng mga chikitings with proper diet and exercise. Meron pang lysine, taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat compliment sa height nila, proud na proud si Mami. Mahalagang paalala, ang Cherry Pure ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Dako tayo sa iba pang mga mahalagang usapin, mga kabumbo. Ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas target hong mapaikli ang oras ng traslasyon habang magtatalaga din po sila ng mahigit 18,000 na mga pulis para humagbantay sa seguridad. May update dyan si Bombo Bea Penisa. Target ngayon ng Philippine National Police, partikular na ng National Capital Region Police Office, ang pagpapaiksi ng oras ng magiging prosesyon para sa darating na pista ng Poong Jesus Nazareno sa Biyernes, Enero 9. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni National Capital Region Police Office, Regional Director Police Major General Anthony Abirin, na nais nilang mapantayan o maabot man lang ang naging record ni Acting Philippine National Police Chief, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. nang siya ay maitalaga bilang Regional Director ng naturang himpilan na aabot sa 15 oras. Paliwanag pa ni Abirin, nakadepende pa rin anya ang pagiging oras ng prosesyon sa mga depoto na naghihila ng andas at ang mismong daloy nito ay nakasalalay din sa mga deboto ng poon. Liban naman dito, ititiyakin din ng National Capital Region Police Office na mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng mga dadalo sa prosesyon habang tinitiyak na maaabot ang target na oras para sa pagdiriwang. Po yung sinabi ni Chief PNP na ang importante rito ay secured yung entire activity. Ngayon, kung mapapaigsi natin yung panahon ng procession is so much the better. Pero ang record-breaking time na dapat nating i-break ay yung, of course, yung record din ni ating Chief PNP nung siya ang Regional Director, which is 15 hours.
Ang aim namin is kahit mapantayan lang namin yon or makalapit lang tayo doon sa 15 hours ay masaya na po kami. Kasi yung procession naman kasi ay nakadepende po doon sa mga sa mga devotee kasi sila yung sila po yung humihila ng andas at sila po ang nagko-control ng flow ng activity. Hindi po si PNP, hindi po yung kapulisan natin. Nauna naman na dito bilang suporta sa National Capital Region Police Office ay nagdagdag pa ng 3,000 na karagdagang tauhan ng pambansang pulsya bilang augmentation niyan sa 15,000 kapulisan na kasalukuyan ng itatalaga para sa paggunita ng pista. Ayon kay Acting Philippine National Police Chief, titiyakin din nilang may sapat na logistics, CCTV cameras at maging mga financial resources ang mga deployed personnels para naman sa kanilang pagkain at iba pang aktibidad na may kaugnayan sa pista. So taon-taon na yan, ini-improve na natin ang ating security operations for that. And dito sa National Headquarters, we'll be supporting the National Capital Region with all the guidance and of course with all the resources. Kailangan nila ng tao and then therefore we're going to beef up additional 3,000 PNP personnel mapunta dito sa NCRPO. We're going to deploy our logistics. Marami yun, CCTVs, anti-drone, all of the logistics of the PNP ibibigay natin sa NCRPO, including the financial resources kasi kailangan natin ng mapakain at maayos yung ibang activity concerning to Black Nazarene. Sinabi rin ni Nartates sa katuwang ng pulisya ang Metropolitan Manila Development Authority, Philippine Coast Guard at maging ang militar para sa pagpapatupad yan ng seguridad para sa pagdiriwang na ito. Ani Nartates labis sa paghahanda rin ng kanilang ginawa, katuwang ang iba pang law enforcement agencies kung saan 3 buwan bago ang pista ay agad na pinagana ang mga intelligence units ng mga ahensya upang mangalap ng mga impormasyon o mamamonitor na banta para sa pista ng Poong Jesus Nazareno. Pagtitiyak ni Nartates, sa 3 buwan na ito ay wala namang nakitang banta sa seguridad ang kanilang himpilan, maging ang iba pang katuwang na ahensya. At nandyan din ang MMDA, nandyan din po ang ating Philippine Coast Guard, Philippine Army. All of our intelligence units and other law enforcement units with intelligence capability 2 months or 3 months ago ay nagagawa na po yan, nangangalap na po ng mga impormasyon relative to the threats towards this activity. And so far as the result, as of now, no threats had been monitored. Samantala, ilang mga panuntunan naman ay papatupad ng pulisya para na rin sa kasiguraduhan na magiging payapa at maayos ang pagdiriwang nito. Ilan na rito ang pagbabawal ng pagdadala ng matatalim na bagay, malalaking bag at iba pa. Inaasahan naman na bukas ay mag-uumpisa ng unang araw na pahalik sa Poon sa bahagi ng Quirino Grandstand na siyang magtatagal hanggang Enero 9 bago ang mismong prosesyon ng Poon patungong Quiapo Church. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 9 na minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Update po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Bicol Region, yung mga tourism-related activity. Pinagbabawal po sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone dahil pa rin yan sa kasalukuyang aktibidad ng Bulkang Mayon. May update po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Bilang pagsunod sa ipinalabas ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Albay Public Safety and Emergency Management Office Advisory 2026-1, nagpalabas din ng abiso ang Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office na pinagbabawalan ang publiko sa pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone dahil sa kasalukuyang aktibidad ng Bulkang Mayon. Sa nasabing paalala ay pinagbabawal ang pagpasok ng mga turista sa 6-kilometer permanent danger zone katulad ng pagbabawal ng tours, trekking, sightseeing o recreational activities at maging ang tourism operations or events. Ayon kay Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office Head Dorothy Colye, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na ito ay upang mabigyan ng impormasyon ng publiko o ang mga gustong magbisita o lumapit sa bulkan.
Dagdag pa ng opisyal na magpapalabas din ng kanilang opisina ng mga ligtas na lokasyon kung saan maaaring makita kung sakaling pumutok ang bulkan at may gustong makapanood nito. Sa kasalukuyan ay wala pa anya silang naobserbahan na lumalabag sa mga naturang paalala at patuloy din anya ang pagbabantay ng mga tauhan ng PDRRMC at ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga lugar na sakop ng danger zones ng bulkan. Compliance nga po sa PDRMC number 1 kung saan hindi na po iniiwasan po natin or pwedeng hindi po papuntahin muna sa 6 kilometer danger zone ang lahat ng tao dahil nga itong activity sa Mayon Volcano. So, expected din po talagang gumawa tayo ng tourism advisory para po magbigyan ng impormasyon at guidance yung mga gustong pumunta po sa Albay at gustong mapalapit sa Mayon Volcano. Mula rito sa impila ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Laya Casitas and this is Bombo Radyo Philippines for the number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo! Mantala Iloilo City Government naman umani ng batikos matapos sumabog ang drainage line ng bagong bukas na Central Market. Daan-daang libong halaga ng mga paninda bay nasira. Kaugnayan may report ang Bombo Radyo Iloilo. Umani ng batiko sa Iloilo City Government matapos nagkaroon ng mga depekto sa istruktura, kabilang ang tagas ng tubig, bitak-bitak na tiles at problema sa drainage sa bagong bukas at moderno na Iloilo Central Market na nakaapekto sa operasyon ng mga vendors at mamimili. Noong Enero 2, kasabay ng malakas na pag-ulan, sumabog ang drainage line sa harap ng tindahan ng native products na nagresulta naman sa pagkasira ng mga paninda na nagkakahalaga ng tinatayang 200,000 pesos. Sa loob naman ng palengke, tumagas din ang tubig mula sa bubong. Sa prayam ng Bombo Radyo kay Local Economic Enterprise Office Head Maricel Mabacquiao, sinabi nito na ang pinsala ay dulot ng malaking volume ng tubig ulan na pumasok sa drainage system at ang isang baradong drainage line ang nakitang dahilan ng pagkasira ng ilang floor tiles. Ayon kay Mabacquiao, nangako naman ang kontraktor ng 100% na refund sa mga apektadong vendors. Nilinaw din ito na saklaw pa ng warranty ang palengke dahil may ilang bahagi ng proyekto na hindi pa tapos. Sa ngayon, prioridad ang pagdedeklag at pagpapabuti ng drainage system upang maiwasan ang kahilintulad na insidente sa hinaharap. Actually, immediately fix. Kung may problema, na-report sa contractor. 100% i-refund. Si vendor mareklamo sa LGEO, immediately report sa contractor because we have group chat. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kadagdagan pa rin sa ating mga provincial report. Update po tayo sa nalalapit na Sinulog 2026. Inasahan po hanggang sa 5 milyon na bibisita. May report dyan ng Bombo Radio Cebu. Tinatayang 4 hanggang 5 milyong bisita ang darating sa Cebu City para makiisa sa Fiesta Senior at Sinulog Grand Parade ngayong Enero 18, 2026. Ito ang sinabi ni Cebu City Mayor Nestor Archival Sr. kaya naman lubusan ang kanilang ginawang paghahanda. Sa naging pahayag nito kung saan sinigurado na nakahanda ang lungsod sa kaligtasan ng publiko at tinitiyak sa mga dadalo na handa ang Cebu City para sa pagdiriwang ng Sinulog 2026. Idinagdag pa ng alkalde na walang signal shutdown sa kasagsagan ng Sinulog Grand Parade upang matiyak ang walang patid na komunikasyon lalo na para sa pagtugon at koordinasyon ng emerhensiya. Binigyang diin din ito ang mahalagang papel ng mga security personnel sa pagpapanatili ng kaayusan ng publiko, pamamahala ng mga tao at pagtugon sa mga emergency sa gitna ng inaasahang pagdagsa ng mga deboto at turista. Upang mapangisiwaan ang pagdami ng mga bisita, halos 7,000 tauhan ng seguridad at emergency ang itinalagas sa mga pangunahing lugar ng lungsod, kabilang ang mga ruta ng prosesyon, mga lugar ng parada, mga transport hub at iba pang mga pangunahing convergence zone. Ang nasabing deployment ay kukuha sa mga tauhan mula sa Police Regional Office Central Visayas o PRO7, Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Philippine Air Force, Bureau of Jail Management and Penology, Cebu City Transportation Office, Department of Health. Kabilang din dito ang mga force multiplier na inatasang humawak ng seguridad, pamamahala ng trapiko at pagtugon sa emerhensiya.
together with the PNP and all other uniform agencies, we expect that we will have about 4 to 5 million during the Constantino year. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo John Akanyati. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para ho sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, mga kabombo, batay po sa resulta ng trading kahapon, Enero 5. Ang isa pong US dollar, katumbas po ito ng 59 pesos and 13 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas ng 7 pesos and 56 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ng 45 pesos and 79 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial, katumbas ng 15 pesos and 70 centavos. At ang isang euro, katumbas ng 69 pesos and 4 centavos batay po sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy pa rin po sa pagsubaybay mga kabombo. Kahit matapos ang Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ko ng ating mga provincial station. Hindi po ninyo napanood, napakinggan o na-monitor sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa Visayas area, sa mga kababayan po natin dyan, sa may bahagi po ng Iloilo Province at mga katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at ang Star FM Iloilo. Diyan sa Negros area naman, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at ang ating news, music and entertainment station dyan, ang Star FM Bacolod. Diyan naman sa may Cebu area, lalo ho at nalalapit na rin po ang Sinulog Festival. Riyan pong Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Ganon din po sa may Capiz area at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Kapag nagawin naman po kayo, diyan sa may Aklan Province, nariyan pong Bombo Radio Kalibo at diyan sa may Leyte area, nariyan pong Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected anytime,
anywhere. Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time. 3 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 8. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time diri sa DYFM Bomboradio Iloilo, ang flagship station sa the number one most trusted source of news and information, ang Bomboradio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Enero 6, tuig 2026. Sa gihapon, ini mo lang ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover kagkaroon sa madalagkuan kag mga nagapaunang mga balita lokal. Western Visayas Transport Cooperative, positibo ang pananawan sa sining ginaduso karon sa Committee on Transportation nga Park and Go or Park and Ride Scheme para ini sa mga buluthuan diri sa syudad sa Iloilo, agod nga mahagan-hagan ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Sa pihak bahin na Iloilo Police Provincial Office, tingwaan nga malapawan ang achievements sa 2025 subong nga tuig. Pagpasangkad sa operation batok sa kriminalidad kag subong man batok sa illegal nga droga ang pabaskugon pa sa IPPO. Sa pihak bahin na Banwa, kontrata sa overpass sa Diversion Road na Mandurriao, tubtub subong nga adlaw lang. Apang wala pa sang sinyales nga magabukas ini sa publiko. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, malapit tunga sa milyon ka pesos nga kapierdihan sa isa ka mangingisda sa Banwasang Concepcion matapos nga nahalitan sa dako nga balod tugas sa pagbubo sang ulan sang tinalikdan siniya nga mga inadlaw. Amoy ni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sa mga mainit naman kag talupang doon karon iyang balita nasyonal, si President Bongbong Marcos ang nagpahayag diri nga idumili na ang mga politiko nga mag-upod or magpakigbahin sa pagpanagtag sa ayuda. Now, kay nanda na sa pungsod na Pilipinas, tagsa sini may tagtaganay sa ayuda, nagabarakang gidira ang mga politiko. No? As if banwa nga ti daw sa ila inahalin, as if nga daw ila ina kwarta, as if nga daw ila ina pinangabudlayan. Sa ton sini nga mga kabumbo o ti insakto ini ang yani President Bongbong Marcos sa pagdumili karon sa pag-upod-upod sa mga politiko sa tagsa ka magpanagtag sa ayuda. Kay ang ayuda banwa, taxpayers money ina kag programa ina iya sang aton nga gobyerno, hindi kay sang kun sino man dira nga politiko. Ang mando banwa ang ginapagwa ni President Bongbong Marcos matapos nga ini ang nagpirma sang 6.793 trillion na pesos nga 2026 General Appropriations Act o kun GAA. Ini para masiguro ang direkta nga makalabot at tagsa sinika piso direkta nga makalabot sa benepisaryo kag malikawan ang patronage nga do kasubong ginapagwa balangati kun hindi tungod sa kay amo siniyang opisyal o kun sino man dira nga Herodes, no? Hindi kamo ya makabaton sa ayuda kung hindi tungod sa kay mayor, sa kay congressman, sa kay vice mayor, sa kay councilor, sa kay senador, sa kay kung sino pa dira nga mga opisyal sa gobyerno basta politiko. Why gid man inadira sila iyalabot kay iyan iya sang gobyerno naton. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero dugang pa sa aton sini nga presidente ining
national budget for 2026 dapat gamiton lamang sa hatag sang serbisyo sa pumuluyong Pilipinon. No, hindi kuno para iya nga gamiton agud nga maka-impluwensya ang konsinuman sining mga politiko or may tuyo sini iya nga magpapili sa masunod sining eleksyon. Dugang pa sang presidente nga wala sang buhin, wala sang kulang ang mga programa agud nga magbulig rason nga dapat iniipatuman pinaagi sa hustong pagsulundan, no, para maprotektahan ang patronage politics or maprotektahan batok sa patronage politics. Dugang pa sang presidente nga ining alokasyon sa idalom sang Local Government Support Fund or ining LGSF nagapabutsyag para nga mapabaskog ang ikasangkol sa mga lokal sining nga gobyerno para iyang mahatagan sa nagakigong nga pagtamod ang kinahanglanon sa lokal nga panggobyerno sa ila sini iyang mga komunidad, no, para masuportahan ang palangabuhian kag subong man, no, mapabaskog ang komunidad. Ang gobyerno ang panghatag sang cash kag iban pang bulig pinansyal sa publiko katulad sining assistance to individuals in crisis situation o kon AX, no? Kung makabati ka mo sang AX aton sining mga kasimanwa gabagting manlunggan nyo ay, no? Kay tinangin kontrobersyal ang AX distribution or ining assistance to individuals in crisis situation diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Ngati may mga issue karon banwa nga yara naman gani karon under investigation sa DSWD Regional Office. As a matter of fact, gin-forward na nila sa Office of the Ombudsman ang tulong pang hanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o kuntupad. No? May ara man sa Pantawid Pamilyang Pilipino program o kung ining 4Ps. Subong man mga cash grant kag pensyon para sa mga senior citizen kag mga senior or mga person with disabilities. Sa aton sining mga kulturan subong 2026 budget luyag sa aton sining presidente nga limpyuhon ini, no? Limpyuhon in the sense nga mukha nito ang bal ni President Bongbong Marcos, no? Waay na sang mga insertion, waay na sang kung ano man dira nga mga palusot abi para nga makaganit, makagusab, no? Sa malipot nga pulong in general makakwarta ang sinuman siniya nga politiko nga sarang iya nga imanggol dira iya ang mga pamaagi agud lamang banwa nga ti makaganar out of people sa money, out of sang kwarta sang gobyerno, no? Si Secretary Ralph Recto, no, nagpahayag man nga wala kuno or pork free, pero pila ka mga kongresista just like Representative San Fernando ang hindi iya magpati nga pork free ini sa aton sining kauturan. Sa malipot sining pulong, no, ginakurehiran ni President Bongbong Marcos, no, ang sitwasyon sa tuig 2025 or sa tuig nga ini siya napungko sa iya siniiya nga ulihing nga termino bilang presidente sa pungsod ng Pilipinas. Amo sina ang aton nga nakit-an diri banwa. Ngaman, during his time, no, or sa iya sining mga previous years nga nagapanerbisyo bilang presidente, anong nagaklinabuaw? Free as a bird. Nga maghulag ang iya sining pakaisa nga si former House Speaker Ferdinand Martin Romualdez agud iya nga makapanagtag sa ayuda.
kag pila ka mga encounters ang makapamatod nga daw kasubong sila iya ang nagapanag-iya sa kwarta sa gobyerno. Kay sarang nila nga matudlo sa kundi nila luya gusto ibubo iya ang ayuda. For example, sang si Zaldico pa, ang Committee Chairman on Appropriations, may isa ka lugar, hindi ko lang ma-recall totally, but may isa ka lugar nga kung sa diin, nabagyuhan to sila. No? Kag naghambal sa nga ang ayuda namon diri, amo ni ka kantidad sa kwarta, amo ni nga milyon. Oh. And if I remembered it right, naghambal si then Speaker Martin Romualdez, yan o, kahina isang hugyaw sang tawaw. Siguro mas mayo pa. Chairman sa Committee on Appropriations, Representative Zaldico, dagdagan natin ng ganitong milyon. Oh. Daw sila yan nagakontrolar sa kwarta sa gobyerno through ayuda kag ginapagwa sa mga pumuluyo nga sa ila inihalin or ila inipuwersa para nga mahatagan sang ayuda ang mga nahalitan sang kalamidad. May ara pa gani isang tinaga si then Speaker Martin Romualdez niya. May masulod pa di nga bagyo. Bring it on! Oh. Isa pinsarya siguro niya, bring it on kay kon damor nga may mahalitan, damor kami nga may tagtagan. And make it appear nga amon ini kwarta kag ginabuligan namon ang mga nahalitan sa kalamidad. Para no? Isa ina kapamagi sang patronage sa politics. Hindi ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang mga kauturan naton nga nagkalabulag, ang mga kauturan naton nga nagkalabungol, ang mga kauturan naton nga do kasubong na-hypnotize sa mga kasubong sini nga tinaga. Ang ila sini iya nga pagpati nga tuman gid kadako ang kabalaslan nila sa isa ka politiko pananglitan nga sa tion nga yara sila sa pinakadalom nga estado sa ila kabuhi, may mga politiko nga nagpalapit sa ila kang nagtanyag sang bulig. Amo inang gina-project kung hindi man sang tanan, halos tanan or kalabanan sa mga politiko, agod nga maganoy ya ikaw, para nga butuhon mo siya sa masunod sini nga eleksyon. That is why kalabanan sa mga politiko mas pilion nga mas madamo sa gyapon ang pigado, madamo sa gyapon ang less fortunate, madamo sa gyapon ang kutob lamang sa elementary nga nakagraduar ukon high school. Para nga maguot sa kapigaduhon, kunti may mga tao pa nga madagan sa aton sini nga mga politiko, bauti sir, ma'am, mayor, congressman, konsihal, vice mayor, governor, vice governor, senador, congressman, ano pa gid? Vice president, president, buligi man kami diri kay pigado gid. Tiyan mo nang luyag sa mga politiko nga madamo sa gyapon ang nagapamigado, madamo sa gyapon ang nagakaguot sa pagpangabuhi, para iya may tawo nga madalagan sa ila,
And make it appear nga binuligan daw kasubong nga ini silang naguot sa lutak sang kapigaduhon. No? Now here comes a certain politician nga alsahon sila. Hindi lang kay alsahon, kundi ginaba pa kag gindala sa kuno maayo sining estado sang pagpangabuhi. Pero ti uay gid kabalo inang kubos naton nga mga kasimanwa nga ginalsa lang siya. Ginaba pa siya padulong sa kaayuhan, pero sa malipot lamang nga tsimpo. Matapos nga makuha sining mga politiko, partikularmente mga traditional politician, ang ila sining nga ginahandom, ang ila sining nga interest, di buinas ikaw kung madumduman ka pa nila. Bulahan ikaw kung sibaw-sibawon ka pa nila, nga titiyay, tiyoy, kamusta ikaw? May inugbakal ka pa bugas? Anong palangabuyan nyo dire? Kumusta ang anak mo? May trabaho na? Di buinas ka na gid kung madumduman ka nila. Kag masubo nga realidad sa aton sini nga mga kabumbo, nga pipila lamang ka mga politiko ang may pinamatasan nga kasubong sina. Nga sa gihapon makadumdum kag makabalikid sa mga tawo nga nagbulig sa ila, kag ila man sini nga ginabuligan, tubtob sa ila sini masarangan. So balik kita dire sa hambal ni President Bongbong Marcos nga hindi na siya luyag. Nga may politiko pa sa tagsa ka managtag sining ayuda. Suliton ko nga hambal ko. Ginalimpyuhan lang ni President Bongbong Marcos ang iya sining nga baol. Amat-amat yan nga pangkuha, ginasilhig, ginasulod sa sako, ginadaspan, ginakaka, ginapala. Ang mga bagol, ang mga iskeleton, sang mga nahimo niya kag sang iya administrasyon sang temprano pa sininiya nga termino. Kay tikon lang taon naton sa aton sini nga mga kasimanwa. Sa tagsa ka magtagtaganay sang ayuda, wala naman sang iban nga nagabidas. Kundi mga politiko nga kung hindi iya sa administrasyon, kaalyado sang administrasyon. Humalin sa nagpungko si President Bongbong Marcos. And in fairness sa iya, hindi man lang sa iya sini nga termino abi nag-umpisa ini. Siguro tubtob sa madumduman sa aton sini iya nga mga kalulahan kag kaluluhan. Tagsa ka hatag sang ayuda, ara gid ang presensya sa mga politiko. Tublok lawi man dayon ang mga barangay official kag magsiling-siling nga baw pasalamatan gid naton si amo sini nga politiko kay kun hindi sa iya way gid matigayon ang ayuda nga inyo sininabaton subong adlaw. Iti siyempre si Kap kag si Kagawad bata-bata man sang politiko mo. Di ba? Ti siyempre dayaw-dayawon niya man, si Gano nga sunod sini nga mga tinagtaganay kung mag-abot naman ang pundo sa nga ayuda. Ang iyaya barangay, mangangalang no? YT ayuda. Kung tani sadto pa ini, sa aton sini nga mga kauturan. Madugay na kung tani, kung ginaseryoso lamang. Sang aton siniiya nga mga opisyales, ang
tinutuyo sa sining mga assistance nga ginahatag sa aton sining nga gobyerno. Pero kung gusto gin man nila recognition, so let us give Caesar what is due to Caesar. I-recognize ta ang mga lawmakers. Kag kung sino pa ang mga tao sa gobyerno nga nakaamot, nakapadihot para lamang nga mapunduhan ining mga programa sang gobyerno nga nagahatag sang financial assistance sa aton sini nga mga kauturan nga kubos. So kung nagapangita sila recognition, i-recognize naman sila sa aton sini nga mga kasimanwa. But not to the extent nga ma-appear gina sila. Kay take note, trabaho ina nila. Why na sangliwan nga nagbutang sila sa ila para nga makatrabaho dira kundi ang mga pumuluyo man sa gyapon. Amo na gani hambal nila nga kung nagapanerbisyo ikaw or yara ikaw sa public service, hindi mo na kinahanglan niya nga from time to time dayawon ka. Or the other way around. Hindi mo na iya kinahanglan nga magtrabaho tudo-tudo para dayawon ka. Imo ina iya duty or duties and responsibilities bilang isa ka public servant nga magpanerbisyo sa kundiin man hasta ang imo sini kapasidad kag ginapanugot sa imo sang layi sa imo nga posisyon. Kung may extra, kung you are planning to go an extra mile in the sense of helping or pagbulig, why man niya sa may nagapugong sa imo? Ugaling kiti kalabanan sa aton sini nga mga politiko, mga daw kasubong kundi uhaw sa dayaw, mga kulas dayaw. Nga ti sa tagsa sini nila ka hulag dapat bao kanami, bravo! Congratulations! Maayo gid nga politiko ni si Sir, maayo gid niya nga public servant ini si Ma'am, si Madam. Nga nagakangay sinitani banwa ngati kung anong himuan mo amo na yang magahimo sang gahod. Hindi kay ikaw iya amo ang maghimo sang gahod para lamang nga masapakan. Pero tiyang iban way man gahod, basta magtagtaganay gani kaayudara ka lang. Gadaguob naman ang ngalan mo dayon. Lawag-lawagon nga dadayon sang host. We acknowledge the presence of Politico A and Politico B, and we are very thankful for sharing their time with us. Bahaw! Nga kung wala sa ila, wala gini matigayon, sus Maria kagusip, maluoy man kamo, iyan iya kagobyerno ay dalabot politiko. 27 minutos na nakaligad sa takna sining alas 8. Pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kaga impormasyon na ang Western Visayas Transport Cooperative positibong ila sining nga pananawan sa sining ginaduso bala nga park and ride scheme sa nga Committee Chairman on Transportation para nga makapahagan-hagan kunos pagpugok sa dalagan sa trapiko, partikularmente sa mga bulutuan, universidad sa palibot sang syudad. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon.
Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for January 4 to 10, 2026. The Technocrats Band is once again overwhelmed with excitement as they are booked para maghatag sa inyo sa isa ka great musical extravaganza sa sining Sabado, Enero 10, umpisa alas 6 sa gabi sa Concert at the Plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plus Wala de Iloilo. Sa Enero 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Viva Senor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. on day 2 of the competition, January 24, Saturday. Grander prizes are at stake in Pasigabong Open Category. In the elimination round, the top 3 bands will be winning 20,000 pesos each. In the championship round, the first prize is 50,000 pesos. Second prize is 30,000 pesos. And the third prize is 20,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And the band with the best on-stage performance and creativity wins 20,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Senor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 24, Saturday, for Pasigabong Open Category. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Eho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-triggers. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 8. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Peak Time sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Ginaduso sa Committee Chairman on Transportation ang Park and Ride Scheme para ini sa mga universidad kay parang mabuhin-buhinan kuno ang
pagpugok sa dalagan sa trapiko. And also, para naman sa mga kauturan naton nga drive sang di pampasayro privado sini nga salakyan sa park and ride scheme kuno ini, may parkingan na sila tapos commute lang sila magkadto iya sa city proper area abi para ma-lessen ang volume sang salakyan. Suno pa sa WVTC sinya positibo gid para sa amon sini kay siyempre madamong ila sini nga pasahero mo. Si Bombo Hana anda sa may follow-up report. Bombo Hana sa report, please go ahead. Suportado sa Western Visayas Transport Cooperative kung WVTC ang ginapropose ginaplano man sa Committee on Transportation Attorney Sergey Cabaluna ang ining park and ride scheme Bombo Cham nga mapasar man subong nga tuig agod nga mabuhin-buhinan ang pagpugok sa trapiko diri sa mga syudad sa Iloilo. Ini man ang desisyonan matapos nga nakitaan nga halos sa nag-aakupar sa mga dalanon 80% of it amo ang mga pribado nga salakyan and naghalin ini sa mga nagapadulong naghalin sa padulong ini sa mga eskwelahan kun aga kaghapon naman iya sa pagsugat man sang ilang mga kabataan sa mga eskwelahan diri Bombo Cham. So ang ining park and ride scheme amo ang mayara lamang sang parkingan ang ining mga pribado nga mga salakyan kaga maga-transport man ini sa may mga bus kung gina-provide man nga bus mga salakyan padulong sa ilang mga eskwelahan. So ini man agod nga makabuhin sang mga private cars diri man sa may syudad ng Iloilo sa tion iya sang tuman kagutok ang dalan kaga pagpugok sang trapiko mismo. Sa bahin sang WVTC General Manager Hali Alcarte iya diri ginarpahayag nga positibo ini sila sa ining propose ni Councilor Sergey Cabaluna kag mismo naka-initial talk naman ini sila regarding sa ining park and ride scheme. Kaya isa man ini sa mga option gid o kung ginapili gid iya mismo sa Committee on Transportation nga hindi na maghiwat pa o kung magpangita pa sa iban nga mga supply aditong mga bus if ever nga matigayon na ang park and ride scheme kay ara naman ang mga modernized jeepney sang mga kooperatiba diri sa mga syudad sa Iloilo. So ini man ang kailangan gid lamang nga i-improve ang ila diri nga serbisyo agod nga makatigayon gid iya kaga sila ang pagapilion kag manginmanami ang ining park and ride scheme. But then sa bahin man sa WVTC ginako man diri sang general manager nga hindi pa gid sila preparado kung 100% hindi nila ini hatag if ever nga may ara gid man sa park and ride scheme kay ang bag-o pagid lamang kag mas maayo kun hinahinay kun amat-amat lang ang pag-implement sa ini nga park and ride scheme agod nga makapreparar ang nasambit man nga kooperatiba. Confident man diri ang WVTC nga tiila man diri hatagan sang maayo nga serbisyo ang nasambitan man nga mga pasahero ug estudyante padulong sa mga eskwelahan kung in kaso nga ini sila man ang ipagatap ng Committee on Transportation sa park and ride scheme Bombo Cham. Ito na natin ang mga pahayagan ni Hali Alcarte, ang General Manager sa WVTC. Napapanahon na no kay nga that would be a big advantage sa convenient kag sa pagluwag sang aton nga trafiko diri sa syudad kay kun tan-aw naton ang ratio bala sang mga private vehicles naton compared mo sa aton nga public transport vehicles tama kadako. So that is why advisable na gid siya nga may scheme kita nga park and ride. However, we need an ample space dito sa mga designated terminals naton para dito magparada ang aton nga mga salakyan sa mga private vehicles sang aton nga mga commuters no nga masakay halindira pakadto sa sulod sang syudad. Pero kung i-ask ninyo nga how fully supportive we are in that proponent no, tama kami dira ka supportive kay dako gid ina siya ang ligwa niya no sa terms sang traffic congestion sang aton nga syudad.
isa rin ka mo sir sa gina-consider nga mag-provide sang bus ali. For example, kung nakapark na ang mga sasakyan, bus to Kuwait to City Proper, makakommit ka mo sir 100% nga may ara ka mo sa provided nga bus space. Kung sa subong, hindi siguro kami kung ano ba, ora mismo, no? But however, kung slowly ina siya nga pag-implement, hindi man dayon nga drastic, no? Maanuhan namon siguro, masuportahan namon. And of course, we wanted to ask support from our national government diri sa aton nga modernization program. Kay nga diri na gid man kita nagapakadto tani ang aton nga Department of Transportation, DOTR, tutukan nila kag tagaan nila sang suporta ang ini nga programa. Kay nakita man naton kung ano ang konbinyente nila kung mga jeepneys naton, mga modernized na. Na batian na ng pahayag sa General Manager sa WVTC, Hali Alcalde Bombocha. Alright, Bombohan, balik-balikan ko lang jutay ang proposal or ginaduso ni Councilor Sedfrey Cabaluna, no? Ginaduso niya ini nga mangin ordinansa? Wala pa man Bombocha, but then gina-propose pa lang sa Committee on Transportation anay and other naman nga mga pag-consult sa mga cooperative sa bahin sa TTMO abi kung ano ang ila diri nga mangin desisyon pag agad rin mapasar na sa konseho if ever gid man nga aprobado man sa giman man nga transport sector. Kay ang objective sang so-called park and ride scheme of which ginagamit na ini sa iban sining pungsod o iban nga lugar just like ang Singapore. Dito nag-message sa ako ng pakaisa ko nga taga Belfast kag ang isa ko pagid ka pakaisa sa Northern Ireland nga gahambal sila nga gapatuman man sila sa park and ride scheme. Now, ang objective sini kuno Bombohana is that nga ang mayor nga tinutuyo para nga mahagan-hagan ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, di ba? During peak hours. Kag ma-decrease ang numero sa private vehicle nga nagasulod diri sa Central Business District. Just like yung City Proper area, Mandurriao, so on and so forth. Now, ang matabo sinigali sa aton sining mga kuturan, i-park sang motorista ang private vehicle niya sa designated parking area so that nga makatransfer siya sa public transport or sa modernized jeepney, traditional, makasakay sa taxi abi or Grab or whatsoever dira. Amo sina ang punto. Now, una nga pamangkot, diin i-park ang mga private vehicles sa Bomboana? Amo pagid ina Bombocham kay subong maginatap and gistorya man sila nga mga eskwelahan. I mean yung mga lugar nga kung pwede abi i-park ang ining mga private vehicles agad na makatransfer ang mga estudyante sa mga public transportation padulong sa ilang mga bulispuan. Kung may itap ang city government nga lugar, butsilgon property, duta, ano nang sistema pag inadira, ang tag-iya sang salakyan, may balayran pa kung mag-park siya or arkilahan sang city government, ipagamit sa mga nagapark dira for free. Tido medyo malawig-lawig panikag marikot-rikot pagid man ining nasambitan karon iyang sistema, but ang mga modernized jeepney pabor sina diri kiti siyempre sila makabenepisyo mo. Si Mr. Hali Alcalde gani alkalde nagahambal nga ti siling ti depende na kung ample space namon sa terminal. Nagpaminsa man ako nga ang mga terminal sa kooperatiba kung pwede nilang
may ara sila sa Memorandum of Agreement abi kaupod sa city government, no? Depende ni kung ano kalapad ang ilaman sini iyang agrahe Hindi malabombohan, pero ang punto sila diri kung ma-park and ride scheme kita, una naton nga pangitaon, syempre, kung diin naton paparkingon ang mga private vehicle. Kung ma-purchase ang city government, unahan ko na lang na mumbuhan kung ma-purchase sila, diin sila ma-purchase. Kag ano ang ila sini nga pasulabihon? Mabakal sila propiedad for park and ride scheme or para sa mga Buntatala Creek, Creek di sa Maylapos, tinamo to illegal informal settler. Ti anong pasulabihon sinila ang park and ride scheme, mabakal sila property para parkingan o kung may sailuhan ang mga informal settlers? Amo pag na mamutsam nga the reason why kailangan gid sang manawi kag thorough discussion man in between sa Committee on Transportation kag sa Iloilo City Government itself agod gati kon maplanuhan gati ang kundiin diri ang mas kinahanglan gid subong sang mga pumuluyo man sa tigang mga panahon. All right. Ini si Bombohana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombohana Andasa. Dapat may priority ang city government mag-amo sina kung i-prioritize nila kay problematic ang traffic management or ang flows ng traffic, hindi traffic management flows ng traffic no sa aton sining mga kabombo or pasulabiyon nila ang relocation site para sa mga nagtuluhaw naman ng mga informal settler nga amo man ang ginatudlo nga cost no kung nga madamo sang mga naguluntat hindi matapos-tapos nga mga proyekto diri sa syudad sang Iloilo. But sa aton sini mga kasimanwa, siguro hindi na tamang labot sa sining mga park and ride scheme. No? All you have to do sa aton sining mga kabombo, ini kon ma-agree ka mo sa ako o upod sa ako, no? Implementa lang bala ang insakto sini iyang or implement lang sang minatuod, istriktohan ang mga ordinansa diri sa syudad sang Iloilo, no? Bisan sa dira lang sugod kita anay. And then later on kung sige gyapon ang pagpugok sang dalagan sang trapiko, it's time to adapt siguro sang mga panibago naman nga sistema. Oh? Katulad abi sang mga ginapatuman sa iban sini nga pungsod ngati may ara sang kasubong sining sa mga modernized jeepney di ba lang mga may mga dalagko sini nga capacity at the same time makaigo man diri sa mga dalanon sang syudad sang Iloilo particularmente sa city proper mismo no inang may mga so-called bus stop kitabla no or may area nga dira matipon ang tawo, mahulat sa ila sini nga salakyan, kag butangan naton sang oras nga mapuno man niya o kung hindi, malakat ang unit and then may mabulos naman in a certain period of time no nga biyahe. For example, abi ang una nga bus may kapasidad nga butanta 30 or minibus 30. So ang first trip 5 to 5:30, no? But silingon nga ang ina nga bus
or number of buses or minibuses, first trip, 5 to 5:30. Pag 5:31, lakat na siya dayon. Mapuno man siya, kung hindi, lakat na sa dayon. Ang next naman is, buta na ito na 6:10 to 6:40. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, may 30 minutes nga allowance. Sa aton sini man tagpalamati. Kag hindi lamang sa mga terminal iniibutang, kundi may mga lugar pagid nga kung sa diin pwede dira maka cater, no? Sang pasahero. Ang guaya sini banwa, nagakinahanglan kita nga magdugang sang mga unit sang modernized jeepney para damo sini ang makumudar. No? Kung magdugang kita sa modernized jeepney, sa aton sini nga mga kabombo. Kagamo ganing hambal ni Mr. Alcalde dito nga, yati total ari naging man kita sa modernization, tutukan ta na lang. So isa man ina sa mga pwede guro nga ikonsiderar ang kasubong sina nga eskema or pamaagi nga magluwas sa aton sini nga mga terminals, may ara pa kita sa bus stop nga amo ni nga ruta, amo ni nga oras, ma-pick up sang pasahero. Ang next trip ya is amo ni nga oras na naman. Para nga hindi man magdinaguso ang tao kag pananglitan iyang wala sang or gamay lang ang tao, no? Or pasahero, ti malakat man niya gyapon ang salakyan. Kay ang ginalaga sina diri hindi number sa pasahero kundi oras. Para iyang ti maka-adjust man sa pagsulod kag sa pagwa sang mga unit nga mapadulong sa mga area or sa ila sini nga ruta nga hindi man magtuga sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Kag mas maayo pagid kung point to point lang. Para duro-diretso ang biyahe. Wala na iya sining kay kumo manaog dira siya sa isa ka butika o ti sa lugar lang. Why? From point A to point B, ti dira lang niya eh. Hindi siya nga hindi pwede nga sa tunga-tunga sa point A kag point B, mambal siya nga sa lugar lang kuno kay diri lang kuya manaog sa mapa. Ti mareklamo ka naman sa aton sini nga mga kabumbo. Ti magasto naman kami bumbot sa amin kay pag-abot to sa halin sa point A, bayad kami, dulong kami sa point B, layo pa yang kalatuan namon kaya sa tunga-tunga abi sa point A kag point B. Ti mapliti naman kami. Madamo naman na sa mareklamo sa aton sini nga mga kabumbo. Ti pero ano gid ba lang aton sini nga concern? Ang concern ba lang ati pasundan talang niya ang concern sa isa katawo? Ang iya lang niya convenience ang aton sini iya nga hatagan sang nagakaigo sini iya nga pagtamod. Paano iyang conveniente sang iban? Hindi ba? Tiliwat na naman kita hatag kita ihimplo sa iba naman sini nga lugar. Ti kung sa iban sini nga lugar, why man gareklamo to mga Pinoy? Nga from point A, sakay siya sa bus, ang kalantuan niya, ara sa tunga-tunga sa point A kag point B, why man sa reklamo aw? From point A, naog siya sa point B, sa bus stop, tapos mangita siya sa pamaagi or kung may commute nila o pwede siya magka-commute balik to yan sa iya sini nga kalantuan or pwede yan malakat-lakat or may mga alagyan nila iya banwa nga
pwede mo malakat, pagkanto sa imo sining padulungan, tiway man sang reklamo to. Oh. Tingin istoryahan ko ning isa ko kakilala. Oh, gin pangayuan ko siya sa amo sining opinion. Ginambalan ko sa lingko. Amigo, lingko nga mo ni sitwasyon ako kung diri sa pungsod Pilipinas gani. Traffic ang aton sining pag-istoryahan, damo dungol di. Tanan-tanan nga nagagamit sa dalan, pati nagalakat nila commuter dungol. Kay gusto nilang ilalang siniyang convenience ang pasundan. Ti kung sa iban sila nga lugar ni ti, why mas nagreklamo ako? Ti kang sabat sa akon sang kilala ko engineer niya, una best noy. Sa diin nga pungsod ang ginahimplo mo. Siling ko sa Estados Unidos, hambalyan yun, hindi na pagtapusa, balaan ko na nga way reklamo, mga Pinoy to kang nagapati lang. Siling ko nga ako. Kaya ang iban sila, hindi kabalo mga English mo. Tarsohan to. Siling ko timanom, lala makalabot to sa Estados Unidos, hindi kabalo mga English. Oh. But, ang seryoso nga istorya, seriously speaking, sa aton sining mga kabumbo, ako nagapati ko nga ara iya sa pag-implementar. Sa pag-implementar political will ina sa mga pagsulundan. Kay diri abi iya sa pungsod Pilipinas sa aton sini magkabumbo, ang mentalidad sang kalabanan diri sa aton ginapaligban gidya kon paano i-please ang tanan. Bisan may hurubaton pa nga you cannot please everybody, pero sa gihapon gapangita iya sang pamaagi how to please everybody. Kag ti inang mentalidad bala kon politiko, karon ko may nagareklamo dira kag hindi mo pagsapakon, hindi mo paghatagan sa nagakigo nga pagtamod, pila nga dana sila sa ila pamilya. Kadamo nga daan sila ti kung hindi mo na pagsapakon karon, or for example, abi may violation siya, dinakop mo na karon, ang balikan karon si mayor, ang balikan si vice, si konsihal, si congressman. Tinulaan ka butante, amo na yang thinking. Nga nakahambal ako sina. There was a time sa aton sini nga mga kabumbo nga no offense sa mga tricycle drivers. Mga tricycle drivers, hindi mo ni masagango. Diri sa maya area sang tubang sang daan nga Central Market, kag dito sa may Iloilo Terminal Market sa una. Mga tricycle driver to, hindi mo to masagang. Sila to yang hari sa nga dalan. May isa ka concerned citizen nga nagpalabot siyang concern sa aton. Sinya bumbot sa mga kumulig kay nasagairan ako sang tricycad dira sa may area sang super. Tapos nag-report ako sa traffic enforcer, gin-refer ako sa ila supervisor, hasta nga gin-refer ako sa ila chief. Tiyang hambal sa akon sang chief nila, yati, paano mo na sukton sang inugbayad kay tricycle driver lang na? Paano mo na siya pabayron sang gupi kagasgas sa imo sini iyang pick up nga duwa pa lang kabulan nga fully paid kay tricycle driver lang na? Sinyati, sir, di bala bawal na da sila sa National Road? Di mayo man to, kay honest man tong chief nila, suno sa concerned citizen nga nagdangop sa inyo sining alagad, ang balya.
Sinya ti, hindi kita ni na pwede, ma'am. Sir, ugaling kiti kung pangdakpon mo na da sila, di ba sindi na sila magbuto kay Mayor? Basi hindi na sila mabuto kay Kong? Oh? Basi mawadaan butante si Mayor kag si Kong, kag si Vice Mayor? Oh. Ti, ang epekto sina, ma'am, sir, malan nyo kung ano? Pagkadason ng mga sinimana or binulan, basi ako madulaan sa trabaho. Oh. That's the difference sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Why isang political will. No? Pero hambal gani isang kilala ko, niya, political will lang. Sige lang, ipatuman sang gusto tanan sining ordinansa, mangakig na mangakig, dakpon ang dalakpon. Pagabot sa eleksyon, gaya lang 500, buto nyo mga nagyapon. 58 minutos nakaligad sa takna nga las 8. Pagbalik naton na Banwa, dugang nga mga balita, kaga impormasyon. Ang Iloilo Police Provincial Office tinguhan nga malapawan pang mga achievements ni Nilawa sa 2025 subong sining tuig 2026. Lakip na sila diri pasiplatan taman kumusta na ihan ang overpass sa diversion na Road Mandurriao. Subong na lang kuno ni hasta nga iya sining kontrata pero do wala sing senyales nga magbukasaw. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panong. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Krill Milyesa. Ang Iloilo Police Provincial Office, siyempre, makita man naton kag mabatsyagan man naton ang ila sining performance through anti-illegal drugs operation kag iban pa nga mga
anti-criminalities operation nga ila sila nga ginapatuman. Pero ang bansang IPPO tinguan pag ginamo na nga malapawan ang amon sining achievements sang nagligad sining nga tuig 2025 subong nga tuig 2026. Si Bombo Krill may follow-up report. Bombo Krill, please go ahead. Tinguan sa nga Iloilo Police Provincial Office sa ACPO nga malapawan ng ilan ng achievements ang tuig 2025 subong nga tuig na no sang 2026. Diri sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, ang spokesperson sa IPPO iya ginpahayag nga masa pasang karon pasang IPPO ang ilang mga nagkalain-lain nga kampanya pareho sang kampanya batok sa illegal drugs, wanted persons, ang loose firearms, illegal gambling, ang kampanya sa pagprotektar sa aton nga environment kag pagpreserbar sa mga marine resources kung nahibaluan mo champ no sang tuig 2025 mayara nga naging successful nga 371 nga operasyon batok diri sa illegal drugs kag kung sa diino 515 diri ang nadakop nga mga drugs personalities kag dugang man nga ang nadakpan nila nga mga wanted persons naglapot sa 975 sa tuig lamang ini sa nga 2025 kung sa diino tatlo diri ang ginakabig nga high national level person. So when it comes naman sa ilang mga pagprotektar sa aton nga environment, naglabot man sa 203 successful operations ang natigayon against diri sa illegal fishing. Mayara man sa 188 successful operation against naman diri sa illegal quarrying nga naging madinalag-on man no ang operasyon batok abi diri pagid sa illegal logging kung sa diin na naglabot no ginabulubanta masobra 100,000 worth sang mga lumber ang nakumpiskar kag 14 diri no ang nadakpan gid nga mga individual nga naghimo sa nga illegal logging. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Aranio nagapakita lamang ang ining mga datos nga nangin madinalag-on gid ang IPPO sa pagpatuman abis ang ilang mga kampanya, mga programa kag inisyatibo sa tuig sa nga 2025. So diri ginapasalamatan man ni sang mga otoridad no ang publiko sa suporta kag salig nga hatag sa aton nga mga kapulisan sa probinsya kay bango diri kay Police Lieutenant Colonel Aranio kung wala man bulig kag operasyon sa publiko hindi man no mangin amo ini kadako ang naging ang binalag-on or naging dag-an sa aton nga mga kapulisan. So lauman man sa aton nga mga pumuluyo nga ang IPPO mas pasanggunon pagid or pasanggunon pagid ang dugang nila nga kampanya pasangkaron bawa champ pagid nila ang dugang nga mga kampanya kag programa subong no nga 2026 para man mapabilin abi nga matawhay malinong kaga padayon nga mag-uswag ang probinsya sa nga Iloilo. Probinsya sang Iloilo so dugang pa niya diri padayon man no ang aton nga mga kapulisan sa probinsya kapin pa no sa ilaman abi nga kapisan kaga ilaman nga commitment sa trabaho para pagid nga mas ma-maintenar ang peace and order sa probinsya sang Iloilo sa buong tuig 2026. Sa ribalay pabati naton ang naging pahayag ni Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio ang spokesperson sang IPPO. Yes, no, kung lantaw na doon Bombo Krill, no, the data will show no sa aton gayon sining accomplishment, no, especially sa aton dara nga mga operational accomplishments nga nakita no nga tama gid ka dako ang aton sining natigayon nga na-achieve no especially sa aton sining mga naglain sining kampanya no una dira gid sa aton dira nga kampanya kontra illegal drugs sa aton naman sining kampanya sa pagpaprotektar sa aton sining environment sa pagpreserbar sa aton sining marine resources. Ang Iloilo Police Provincial Office nakatigayon sini sa 203 ka mga successful operations especially no against illegal fishing. May ara kita nga 651 ka mga na-apprehend nga mga violators kag may ara sang 376 nga natigayon nga ma-impound nga mga fishing vessels. Nagresulta man sang almost 500,000 worth of fish nga nakuha no against or through sa illegal fishing activity. Kag sa illegal quarrying naman Bombo Krill
may ara kita sa 188 ka mga successful operations. Kung sa diin, nakatigayon kita nga maka-offend sa 221 ka mga persona nga nag-violate no, sa aton nga illegal quarrying. Kag naka-impound kita sa 219 ka mga vehicles. Kag sa aton naman nga illegal logging, may ara kita sa almost 142,000 worth of lumber nga natigayon nga na-confiscate no, with 14 individuals nga nakop naton in violation sini sa illegal logging activity. Kagi amo ini no, bumbok krill ang natigayo naton. So ini nagapakita nga atin nangin successful ang aton nga kampanya kag we return the credit sa aton sini nga mga pumuluyo no, because nakita gid naton bumbok krill because of sa mabaskog sini nga suporta kag salig sa aton nga mga pumuluyo sila kapulisan. So particularly the Ilonggo Capsid alam sang liderato sa aton sini nga provincial director Police Colonel Bayani Embrasalan, naging madinalagpon ang aton sini nga kampanya tungod nga di no, ginoptan pag dinidugang sang kapisan katutom dedikasyon sa aton sini nga mga kapulisan. Kag amo ini no, natigayon naton ini ang aton nga kadalagan sa mga nasambitan naton sini nga kampanya. Kag lauman no sa aton sini nga mga pumuluyo bumbok krill nga ang Iloilo Police Provincial Office ay dalom ni sa pagpamuno ni Police Colonel Rasalan, pasanjukon pagidugang no ang aton nga kampanya, ang aton nga mga programa, inisyatibo para mapamili naton nga mangin malinong matawhay kag padayon nga magauswag ang aton nga probinsya sa tuig 2026. Ano po sir ang mando naton sa ating mga kapulisan sa probinsya man sa mga banwa sir para mas labot pagid no ang goal sang IPPO sa 2026 sir? Padayonon no ang kapisan sa tutom kag ang commitment no dapat maging paging kita agresibo sa kampanya naton, especially sa against illegal drugs, wanted persons, illegal gambling, illegal quarrying, illegal logging no, illegal fishing kag iban pa naton nga mga kampanya no kag programa para ma-achieve naton no, ma-sustainer naton, improve pagid naton dugang no ang aton sining peace and order condition diri sa probinsya sang Iloilo. Kag tipadayon man kita na bumbok krill nga nagaapilar sa aton sining mga pumuluyo no sa ila sining padayon kapag salig kag suporta. Kay ang success naton sa aton sining peace and order nakasalalay sa aton tanan-tanan. So dapat no pagbuligay kita, padayon kita nga maghugpong para sa kaninong katawhayan sa aton sining pinalangga nga probinsya sang Iloilo. Babachab siya Police Colonel Rand Aranyo ang spokesperson sa IPPO. So diri dako gid ang asarig na ginahatag na sa aton nga mga opisyales sa mga kapulisan sa probinsya sang Iloilo para ma-maintain pagid ang kalinong kag katawhay kag amo na nga mangin safe man no, ang pagpangabuhi sang mga publiko naton ay pumuluyo sa probinsya sang Iloilo, Babachab. All right. Ini si Bombo Crepan Salis Miliaza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Krill Miliesa sa imong sining follow-up report. Mas namin ni Bombo Krill kung mabalikan dato mga kita sang consolidated report sini nila. No, kung pila ang ila sining gin bypass. Do na report naman ni Bombo Runa kung pila ang tipo nila kabilugan. Pila ang mga wanted na person nga ila sini nadakpan, kag kung pila ang illegal gambling sini nila nga nadakpan. Illegal gambling hindi lang kay ining mga pauwak kag mga insiro sa Kabanwanan ha. Kay may information kita diri Banwa nga daw nagadata kuno sa gyapon ang illegal gambling no, may kang tanan naman iya sa numero. Nga may ara na gid sang naga-operate sining legal sining iyang sabahin karon sa small town lottery. Pero ti may ara pa gid sa nagapalusot kag naga-operate ra nga sabahin karon sang bukis bla. Sa aton sini magkabumbo kag bati ko mga pangayaw pa ini. Ti
kumusta yan? May mga operation man ang aton sining kapulisan? Kay sige nang operate sini nila sang bukis di sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo. May dakop na ihan ang aton sining kapulisan. Kung why dakop ti dako ni nga pala mangkutanon karon kay sister ang bukis why dakop. May lehitimo man kitang operator sa STL pero ti nga may bukis pa sa gyapon. Amo nang pamangkot sinadra sa aton sining mga kasimanwa. 13 minutos na nakaligad sa takna sining alas 9 driman sa palatuntunan na bombohanay big time. Standby kay Bombo Brian Gonzales pasiplatan naton ang latest ini sa bahin karon sa Diversion Road na Mandurriao. Kung sa diente isa man ini sa mga kontrobersyal nga proyekto diri iya sa syudad sa Iloilo ining overpass. As per information naton, subong adlaw, amo ning ulihing adlaw sang ila sini iyang kontrata. Pero ti sa manotisyara ni Bombo Brian to, una pang balagon saka sang sa tawo. Abraw-araw pa. Bombo Brian, sa report, please go ahead. Subong petsa no Bombo Champ Enero 6, 2026 mo ang katapusan nga adlaw no sang kontrata para sa improvement sa overpass no sa Maya Diversion Road sa distrito iya sa Mandurriao. Matandaan nga Disyembre 11 kung tani no tuig 2025 ang target completion date sa nasambitan nga proyekto apang no nagahingyo sang extension ang Stone Built Construction Services nga mo ang contractor sa nasambitan nga improvement no sa overpass dira sa Maya Diversion Road. Tungod ini no sa nanari-sari kuno nga weather disturbances nga nagkalahanabo sang nagaligad nga tuig, partikular na ang sunod-sunod nga mga bagyo Bombo Champ nga halos kada semana no sa bulan sang Nobyembre sa Disyembre kagati ang paglinog sang Setyembre kaga bulan man sang Oktubre Bombo Champ no. Originally August 11 no kung hindi kita magsala ang pagsugod jitong tani sa nasambitan nila nga proyekto apang no na delay man ini tungod rason man sa Iloilo City Engineers Office nga ang kontraktor ang nagapamakalpa sa mga gamit o kung mga glamiton no nga mga materyales sa nasambitan iyang proyekto. Ang sa subong adlaw no sa aton nga pag-checkar pag-obserba naton dito sa Maya area Bombo Champ sirado pa no kag may scene no nga temporary gate bala kagat ilambay sa nasambitan iyang dalom no antes ka magsakasagdanan nakasira pa kagat sa pihak nga bahin sa pihak man nga hagdanan nakakordon pa sa nga kalat kagati may karatula, may tarpaulin nga gamay nga sorry for inconvenience no kagati temporarily close kay hindi pa magamit ang nasambitan ini nga overpass no. Ang balagon ng insakto na Bombo Champ na pasaka kaysa sa tawo kagati sa aton nga pag-obserba gani dito sa may area no kaga napilingutan man naton diri pipila ka mga pumuluyo mga umalagi rather no sa may area ti mas hamigit man nga ginaagyan ina ang overpass Bombo Champ kay kun kita maglantaw kung hindi kita makalabay sa overpass medyo malakat ka pila ka metros pa no antes ining pedestrian lane kaga amo pa pagtabok mo sa pihak nga parte o kung sa pihak nga bahin sa diversion road so ma-effort ka gid no lakat-lakat gamay kagati mahulat ka sang traffic light no Bombo Champ nga wala na may nagatabok nga mga salakyan nagaagi nga salakyan kagati mayara man countdown timer para sa mga tawo nga nagalabay sa pedestrian lane kag napakigangutan naton dre ang isa ka security guard no nga nagaubradra sa may area sa Mandurriao sa diin iya ginapahayag no Bombo Champ nga manami man kung saan kay ginabudgetan ining nasambitan nga pag-improve no pagpanami sa overpass
apang may pipila ka mga komento dre nga ti kon tani natapos na gidman ang proyekto tungod wala na dito may nagaobra sa karon, i-turn over na no kag para magamit na sa mga pumuluyo malagi ilabi na nga sa subong no nga madamo ang nagabiyahe pakadto pabalik kag magamit yung tani na sambitan nga overpass. Sa interview sa Bombo Radio kay Ruben Espinosa, isa ka security guard, yaging pahayag man nga mayara sa nga porsyon ng Bombo Champ nga kuntani mas lilimpyuhan pa kaga mas improve pagid ka nga yabi sang pinta dra no kung makita naton dra sa video may part dra no sang hagdanan nga ginpintahan gid man ang lalapakan ko na andana sang hagdanan tungod gani nga wala na ginadayon sa pag-tiles no originally apang ginbuhinan ini o kung gin-breakdown ang nasambitan iyang pondo kagati amon lang na ang nalabutan nga epoxy paint na lang ang ginbutang na Bombo Champ. Pero sa pag-check gani siya nga pipila ka pumuloy sa ilang nga pag-obserba sa mga umalagi may portion dira no nga mahiggo no may mga lumot kagati ang pinta nagakakakasa gihapon nagkagati amula na ang napintahan nga porsyon ang andana lang gid sang kada hagdanan. Yari bila una pamatian naton ang pahayag ni Ruben Espinosa sang ma-interview sa Bombo Radio. Naton sir sa nasambitan nga overpass ang overpass manami man kay ginbutangan nila atop kag makabulig sa mga tao nga sa once nga magulan-ulan may agyan sila nga mataway kag layo sa disgrasya. Oo. Sir, pabor kita nga tingin budgetan ni sobra milyon, 2.8 milyon yung kita magsala. Tapos sa muining itsura niya. Kung reaction tabi sir, okay lang? Mas manami pagkita ni kung gin kayo sang mayo kag gin panglimpyuan. Kag gin dinidubit isang insakto nga dinubit nga ginatag na sang budget. Nga para nga makita lang doon ang bago man ang ilang ginirenovate nga overpass. Oo. Sir, tawag sila permi ka digage? Oo, permi ko digage. Oo. Ano mas mayong kung tani buksan ng publiko, mas lapit or malikot sa sa pedestrian? Mas manami nga buksan na nila kay para ang tanan makagi sa safety nga alagyan. Oo. Nga hindi na magtabok balang basi madisgrasya pa sa tungas ng dalan. Nga hindi na magulat sang time pa nga may tabok sila nga magdakat ba lang sa lakyan. Mas marami nga may overpass nga taway ang magdakat sa pagtabok. Pero sir, kung i-rate mo, 1 to 10, 10 ang pinakataas, ang itsura niya bala kumpara sa doon sa subong mga pilang ma-rate mo sir? Ang malit siguro subong siguro sa mga 7. 7 lang 7 sir. Wala sang formal yun nga makayo sang maayo kag malimpyuan bala tani nga makita bala nga malimpyo. Anong mga kulang sir sa pagtulok ka? Kulang sa pinta, sa paglimpyo. Okay. Tapos ang elevator sir to. Ang elevator usually hindi man magamit pero may dugay na nga wala magamit. Oo. Mga pila na kabula sir tinuig na. Dugay na gid sir, tinuig na. Sa to nakagamit ka pa ni sir sa elevator? Alin sa pagsugod dito ay nakagamit. Sa hagdanan kagit? Sa hagdanan lang. Si Sir Ben Espinosa, no, isa ka security guard na Bombo Champ, paano magamit ang elevator? Doon na batyagan ko ginang batyagan ni si Ruben ba? Wala, hindi nabatyagan mo man ang nabatyagan niya? Ano Bombo Champ? Nabatyagan mo man ang nabatyagan niya? Anong nabatyagan niya? Ito ang balib lang sugod ka nagalabay-labay na siya, huwag isa kagamit elevator. Oo, amo gani ang punto dra no paano magamit ang elevator kay tiguba no Bombo Champ basta sakron. Gani, kung guba ang elevator, hindi man magamit. Si batyagan gid. Dugay mo man kang na-absorb ba? Anyway, dali lang yan Bombo Brian Balik-balikan kung una mo lang ang imbukada sa report mo. Ano kuno ganing rason to sa stone belt construction kung nga na-delay lang sining obra? Narisari nga weather disturbances no. Una gid ni Bombo Champ ang nasambitan sa according man no sa interview gani sad to nagligad o kuno sa December no
kaya Engineer Diana Lynn Senyoron sang CEO City Engineers Office ang pahayag patag sang Stonebuilt Construction no ang kontraktor Bombo Champ ang tungod no sa mga bagyo mga bagyo. Pila ka bilog di ang bagyo sa nag-agi sa syudad sa Iloilo. Sa matandaan ko do isa man lang nga nagbutang sa aton sa signal number 3. Ang iban to hindi man to bagyo kay low pressure man lang to kag habagat lang ganito eh. Hindi ba mong bubray? Sang November nagbagyo gin man di do November 4. Hindi ko yung magpating, hindi sila cobra November 4 Nalugusan pa gani ni Serto ang staff ya sang November 4. Sila ya. Makayo gila na katop, hindi sila ya magkobra. Ay na, anong istoryato ni Bumbo Brian man? Tapos ano pa gan? Linog? September. Pagkat, hindi man totoo din na iguan gen. Ano nakataas ang overpass daw? Taas pa na sa announcer's booth sa Bumbo? Taas dato ni. Linog ganini, sige man lang di programa sang angkor, sige man lang dira ang pagplastar sa mga loops sang teknisyan, sige monitor sang taga newsroom, ang aton din nga mga ang mga staff di sige man yang ila sila nga trabaho, tingnan sila ang balon nila nga hindi kami ka-construct, hindi kami ka-pamutang sa atop kay naglinog. Tiyan mo na gani, no, Bombo Champ. Kag makita mo gani dito nga ang sugadla, no. Hindi man gani siling na ang suga nila mo Ryan no mo manigyapon. Basim lang isa lang ni ka picture di kag video gi padala mo, gingkwa man to nagligad. Hindi, bago na. Tinga mo gyapon ng suga, away gyapon mislan? Wala ganun mga kristal ang iban. Maluoy ka. Ambal ni Mr. Ruben Espinosa, tani gin-renovate na lang sa insakto kagin limpyuhan. Pila ganini ang gasto diri Bumbo Brian? 2.8 million pesos. Ang original price, pila gani? Sobra 4 million. 4.1, naghimo na lang 2.8. Sa 2.8 to, tanigin renovate na lang si insakto. Ambal ni Mr. Ruben Espinosa tong na-interview mo da. O may mga welding rod pa itong nagkalabilin sa babaw. Ang balagon gani, una pa saka. Kaya sinobserbahan man nila, Bombo Champ nga ang pintabla no sang sa logo ko na sang andana sang hagdanan. Usually Bombo Champ abi kun magpinta ka di lagi na sulit mo pa na. Ara iya daw ugit na ng tawo no. So sa lingon isa lang kaagi manipis ang pagpintas ni. Basi nagsunggod to ang kontraktor kay ginbuhina ng contract price. Bubobray. Ambot lang. Di dapat na tani, bisan brasan lang na tani nila o kung ang kilala ko pa, blitz lang na kagbras, kakas na sermo. Kakas ang pinta? Ang uget-uget lang. Siyempre medyo hapaw lang. Kaya isang nagligad tong kilala mo to, ang armas niya to, steel wool kag blitz. Si Bumbokrel, brass kag blitz. Si Bumbudoni, brass kag blitz. Si Bumbujan, brass kag blitz man. Di mga nag-itom-itom to, kakasman tanan. Diba, galing iti, hindi to yahagdanan ang ginpaagyan. Ano to ya? Secret. Lamisa. Ay, lamisa gid ah. Kaya mo na no, Bombo Champ, magluwas sini. Kaya kung tapos na gid man no, kay wala na gay tumigobra sino sang mga nag-aagi dito kay kung lang taon naton Bombo Champ gani banda sa video nung ginapadala naton nga maghalin ka sa piyak, malakat ka, malibot ka pa no,
sa pedestrian kagati may tiempo ka pa or pila pa ka minuto nga ulaton mo mainit no Bombo Champ kagati kung kaisa nga daan mayara nagabiting the red light yung mas lakyan di mo PR no kagati para malikawan ang mga aksidente man kay kung ang iban gani nga nagalabay dra no Bombo Champ nagapamayong gid naga-jacket kay sunod man sila nga ilang skin care bla guba akong tani. Skincare. Wow. Ano na gani ang Bombo Brian skincare na para sa dina? Sa skin para sa skin. Alang-alang para sa dapa-dapa, no? Anyway, Bombo Brian, mamangkot kita karon mangayo kita assistance to kay Bumbuhana. Mamangkot kita kuno nang latest sina diri sa waiting shed do sa aton sini mga kabumbo. Damo pa sang mga palamangkotanon mo. Ang nasabat pa lang to sa pagbulwak to ti clog drainage. Ang mga tinulo-tulo to ay pato nila mapathagid kung anong plano sini nila kung mag-ulan nagaambi man sa sulod sang SM Central and SM Terminal Market. No? Tapos amo ni ang overpass, no? Tanong plastada sinadri una pa ang balagon saka sang sa tawo. Kaga daw hindi kumbinsido mga taxpayer nga ti roofing man lang ni way man nakabutang renovation Bumbubray. Ano roofing lang ni kung may ara pa sang renovation nga ginbutang sinadri? Improvement no Bombo Champ ang nakasulat sa may project billboard. Improvement pero kung ang mga tao dira nga naglabay makahambal nga daw magluwas sa atop duay naman sa iban nga improvement no? Correct Bombo Champ. Isa lang diri ang duay na ginareklamo gid mo. Pero basi kung makatsimpo ka karon pwede mo magyan. Ang Bombo Champ. Ang waiting shed sa Katilingban. Gandar naman tong solar. Ganda ro ng solar to. Anyway, thank you, Bombo Brian. Thank you again. It is si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat ginda Bombo Brian Gonzalez. Tanigin dala na lang sang Stoneville Construction ang pandemic. No? Kakamot ko Dala na lang tani nilang pandemic sa ila siniya nga mga alibay, sa ila sini nga mga whereases kung nga na-delay ang improvement kag ang roofing sang diversion road na Mandurriao. No? Kag do kanipis kuno sang pinta. Sa aton sini mga kabumbo. Amo sinabalang sitwasyon nga hindi man gid amo sadto ka devastating ang bagyo kung naton sini nga pagaistoryahan sang Nobyembre 4-5 tuig 2025. No? Mabaskog lang to ang hangin, may mga naglulupad sini nga pwede ta na iya mahambal nga force majeure ina beyond our control. Pero nga maghambal ka nga mga bagyo but silingon nga nagarason ka lang why mo ginaklaro, why mo ginasiguro kung accurate ang imo sining rason. Kay kung lang taon naton banwa ang bagyo nga nag-igo diri iya sa syudad sa Iloilo sa madumduman ta pa ang November 20 ang November 2025. November 4-5 or 3-4-5. Amo lang nag-igo rin sa ton atong ginasunod-sunod tabla sa satellite tabla. Ginabantayan tabla kung din magi. Pero magluwasan to habagat. Pwede sa ibang pa nga bagyo nga nag-igo Tapos irason pagid ang linog. Tingang iba niya pagtapos ang linog, ang iba niya nakapadayon man sa trabaho.
Silingon nga nangita lang sila ya sa ila sini nga balibad para ma-justify ang ila sini nga delay. Di kay mo ya kakita iya nga ikaw na nagdaog sa kontrata. Mangayo ka pa ya sang tsimpo kay mamakal ka pa sa nga mga materyales para nga ipatukod mo na. Oh. Silingon gali iya nga hindi kay mo ya preparado. Oh. Di paano ina nga nagdaog abis bidding. Oh, di ba? Balik naman kita cross puno sini nga nag 4.1. Oh. Di kadamo sa mga palamangkutanon. Oh. Nga mga dapat sabton kung tani sa city government. Oh, pero tagsa gani ka may palamangkutanon, ang city government, ang pumuluyo sa city government, kasubong nga mayo lang sila maglikaw. Ti mati ko no may ginaswelduhan man kamo dira nga tao para nga magsabat sa mga palamangkutanon, ti galing kay kung kaysa ginapili yung malang kung ano yung anong sabton yung isyo. Oh. Hindi ba? Ang mga pumuloy sa syudad sa Iloilo, kung hindi mathagan, nagalibog ang ulo, kag nagaduda. Pero kung mapatagan gila yon, maexplikaran, kung nga nag-amusin ang sitwasyon, may posibilidad nga gila yon ini ma-justify. Pero hindi nyo man pagbutang sa punto nga daw halos iya ang inyo justification, manguon nyo pa ang tawo. We know for a fact nga isa man lang kabagyo ang nag-igo or nag-agi gidiri gani sa syudad sa Iloilo. Hindi mga bagyo ti otro man niya katampuhaw ang City Engineer's Office, binaton man niya nila nga rason. Ti wala iya sang hustisya karon na ang ginapasweldo sa mga taxpayers inyo na? Nga higos-higos lang kamo sa mga salaguron? Dapat trabaho man kamo. Kaya nagkakapiktuhan, riwais ang liwan, kundi ang alkalde sa syudad sa Iloilo, si Mayor Inday. Ano niya lang nakaroon dira? Alang-alang hapaan na karon sa ngaton sining alkalde, tanan nga problema? Hindi na siya makakonsentrar sa kung ano pang mga kayuhan nga sarang niya sining maplastar, mahatag, madihon para sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo? Kayang iya sining mga department head sa laguron? Ang mga opisyal nga ginatulinan niya sa trabaho, mga salaguron? Siyempre, kung hindi ka salaguron nga department head, kung hindi ka salaguron nga opisyal sa syudad, huwag ka na dalas komentaryo ko sa salaguron lang, kuya. Di ba? Itani, kamo na dira nagdulugay sa city government. May malawig na kamo nga eksperyensya dira. Buligan nyo man tani ang baguanon tang alkalde. Hindi kay daw kasubo nga ginapabayaan nyo lang iya. Si Mayor Inday Raisa, trinya sa tunga sa lawod. Kaya ginhatagan lang sa isa kabilog ng salbabida. Kung lang taon mo, nagapalibot sila dira, kagang halos na nga mga opisyal sa city government, mga gungan. Madugay na nagpanerbisyo sa syudad.
Ti wala gidya? Lantawan nyo bala natabo to sa may Central, SM Central Market to? Biyernes, Sabado? Huwebes, Biyernes, Sabado? Oh, butang ta. Holiday, wala opisina. Ti kay why opisina, gali? Why man niya? Why gidya sa nga may volunteer abi nga check karon adto? Why man kita sa may ginakwat diri nga bangko pero ti may mga ehemplo kita. Sadto anay gabaha dira sa may tubang sa Iloilo Terminal Market. Sabado nga adlaw. Tisa ba lang katawag to ang city engineer sa tuaw? Mr. Joel Erasmia, isam lang to katawag? Oh. Tigaling kay ti kung why to go signal sa iya sini nga chief din matusa nga Jis nga magkantuman ti chief ya santo to si Engineer Badong Pedrigusa. Ti pakantuan man to nila sa taon la bisan Sabado. And in fairness, bisan Sabado may nagkantuman to gali. Kag nagsikyar. Oh. Ugaling kay kung anong ginambal sa Sabado, pagka Lunes, sa mga gyapon nambal ya. Oh, mailan na ako no, kay temprano pa na to iba ng problema. My goodness. Mangkuton ta si Engineer Senyoron, kung ano ng assessment, hindi siya kuno magatag statement kay iya kuno ni katungdanan sang city architect. Tinga paguro inspeksyon, ara ka to. Tani kay way katungali katungdanan, way katungdanan kanto? Hindi ba engineer? Oh. Ay, amo na bala sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Ano man nga nakulbaan magpathag ang aton sini nga mga opisyales sa city government kung mamangkot. Oh. Tiki kamo ara dira, kamo nakatuka dira, simpre sa inyo kami mamangkot. Alang-alang ang problema, nagbulwak sini iya nga drainage. Oh. Ti alang-alang makadto kami tuya sa Kalibo, Aklan, kagadidto kami mamangkot sa ila. Anong labot nila to? O, hindi na ta magpalayo. Bulwak drainage, yung alang-alang makadto kami sa Red Cross. Oh? Gusto nyo pagin maglapit-lapit? Alang-alang bulwak ang drainage system nga ginhimo sang SM, alang-alang ipamangkot na mo sa Robinsons. Di ba? Alang-alang ang concern sang city government, ipamangkot na mo kay Gov Tuto. Gusto nyo manaog-naog gawa? Alang-alang ang concern sa city government, ipamangkot naman kay Mr. Nerio Luan. Hindi ba na pwede, ha? Hindi ba? So muna nga, sa inyo kami nagapalapit. Pinagi sa Bumburadyo, mapathag na itong pumuloy sa syudad sa Iloilo. Tinga amalagyo abi kag manago. Hindi ba? Simple explanation ang ginapangayo. Oh. Tinga daw nagakatahap abi magtubang. Oh. Hindi man kami mamangkot dira kon ano ang formula para maghimo sang pinabuang na lang ni aton na engineer, no?
para maghimo sang oxygen o kung ano man. Why sa mga pamangkot para sa mga scientist, neurologist o kung anong pang-gist dira? Oh, why? Oh. Mga simple lang nga pala mangkutanon sa aton sini nga mga kabumbugan. Ang problema kay pinatudluanay kag pinalagyuanay. Oh. Ti ang ginabalikan iabanwa wa isang liwan ang alkalde sang syudad sang Iloilo. Nga ang nagapalibot sa iya lunsay tanan mga veterano sa city government kag madugay na nga nagapanerbisyo. Ti buligi nyo man alkalde ta? Oh, sa aton sini nga mga kasimanwa. 44 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 9. Iban sini mga balita kag impormasyon itugyan naton sa bumbuhanay sa udto. Standby na kamo sa mga matahom sini nga drama, mga misteryo sang kabuhi, Once There Was a Love kag Recuerdos. Ini mo lang kanimang kurman, Bombot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo sa manenay nga aga. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo!